Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod to Diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Hunyo 25, tuiga 2026. Ini mo alagad mo ang kurmaan, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna karon nga mga balita kag impormasyon, himata sang biktima nga gimbawian sang kaboy matapos nga na-stroke sa dalan. Nagpanawagan sang eksplanasyon sa Iloilo City Emergency Responder. Ini matapos nga wala gilayon maaktuhano ang informasyon nga nakuha sa Bombo Radio. Sandig sa video nga nagambala lang nga tawagin nyo na lang sa punerarya na kay way nagaginhawa. Sa kangot nga balita, Iloilo City Mayor Raisa Treñas nagmando na sa investigasyon angot sa nasambit sini nga insidente. Pamulso sa aton sini mga kabombo. Kadaman sa mga kabombo naton pabor sa ginaduso nga panubuan ang edad sa pamatanon nga sarang mapasakaan sa kaso o kon kasuhan o kon criminal liability. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita. Suspect sa pagpaniro sa Tacloban nag-attend pa sa flag raising ceremony kag nagpanago lamang sa comfort room o konsiyar. May mga information man kita nga nabaton dire nga isa sa mga suspitsado sa sining pagpaniro, partikularmente ining 15 anyos, nagaplano pa kung tani nga utason man ang iya sining kabuhi pagkatapos sang ila sining pagpaniro sa ilang bulutuan. Inisandigman sa konfirmasyon sang alkalde sang Tacloban City nga si Mayor Romualdez. Romualdez matuabi ang pangalagan karon na bilang mayor mo, no, sa Tacloban City sa aton sining mga kasimanwa. Istoryanta na karon ining payag ni Mayor Alfred Romualdez. Sa karon gin-safe keep ini siya kay damo kuno sang mga tawo dito ang nagabantay sa guwasang police station kag tuyo sining patyon siya. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon, isa na naman kung tani nga ginaplano sining mass shooting sa Tacloban ang napurnada matapos nga matiktikan ini sang kapulisan. Standby kamo sa aton sining mga kasimanwa kay pabati naton dire ang pahayag ni DILG Secretary Junvic Rimulya sa iya sining pagtubang kagina sa mga katapo sang media sa pagbuyagyag sa sining nasambitan karon iyang hitabo nga ginpabalo ini siya ni Senator Bam Aquino sa sining nasambitan karon iyang tuyo kung tani nga isa pagidya ka mass shooting. Standby rimla kay ipabati naton ang payag dire ni DILG Secretary Junvic Rimulya sang nagpatigayon ini siya kagaina sang press conference. Kaupod ang kapulisan. Timayo lang kay timprano pa natiktikan na ini mga kasimanwa kag natigayon nga mapunggan ini sang kapulisan kag way madayon ining plano kung tani nga pagpanglutang. Ari malaman ng mga kabombo, no? Pamatian naton ang pagpayag ni DILG Secretary Junvic Rimulya. Ito po ay tungkol sa dalawang bagay. Nakita namin na merong kakulungan ng batas tungkol sa gun ownership, number one.
at meron tayong na-prevent na another mass shooting sa Leyte also. Let me give you the background. Okay? At 10:30, at 8 o'clock last night, Senator Bam Aquino called me up and gave me a tip that there was chatter in Tacloban that there was an impending mass shooting that was about to occur. I immediately referred it to the CIDG, which did an investigation. And here are the results of the investigation. Okay? Hindi marinig? Di yuko pa ako eh. Wala bang... Oh, okay na? Okay na? Hindi pwede lakasan ng volume? Okay? Okay. Okay. Let me read to you the report of the CIDG. Date, June 24, 2026. This report addresses... let me begin again, okay? At 8 o'clock p.m. last night, Senator Bam Aquino called me, and to my estimation, he was in Tacloban. He gave me a tip na sabi niya may chatter daw sa Tacloban na mayroon pang isang impending mass shooting na mangyayari sa Leyte. Ang binigay niyang pangalan, may binigay siyang pangalan at in-investigate kagad namin. So salamat kay Senator Bam Aquino. Ang nakalagay sa report, this report addresses the alleged threat at Tolosa National High School of Tolosa, Leyte. The suspect is accused of planning a mass shooting or stabbing aimed at the school students. The following message written in vernacular was retrieved. And you're gonna have to excuse me, hindi po ako marunong magwaray. Pero ibibigay ko na lang ang translation. Okay? Translation, and it is very rough. Translation, pinost niya sa Facebook to. Hello, send this to your friends. Yo, from Tolosa, prepare yourselves, especially you, as you owe me. Get ready, I will disrupt the school. You won't know me, but you will recognize me. There's no time, no day. Be prepared for whoever gets shot or stabbed. We don't care. Good luck to you at Tolosa Leyte National High School. In response to the threat, validation, and intelligence gathering, RFU 8 CIDG immediately went to a 14-year-old grade 10 student named Jasmine Golong. 14 years old, grade 10, student at Tolosa National High School. The investigation revealed that she created multiple Facebook accounts to disseminate this content, which spread rapidly across social media, alarming students, parents, and the public. Her identity was confirmed through social media analysis and information from concerned individuals. However, the accounts and individual posts were deleted after engagement with Jasmine, who was hesitant and uncooperative due to the fear of repercussions. Her parents, when approached by Tolosa MPS, refused to provide information about the incident. So again, there was no incident. Pero sinabi niya, nag-post na siya na may mangyayari. Nung nalaman namin, inaktuhan kagad namin. Okay? There are several motives behind this, namely, the incident arose from, this is according to the investigation, the incident arose from Jasmine's personal and family issues. Following engagement with their family and along with investigation results, the threat appears to be neutralized and inactive. No evidence of an organized plan or involvement of others was found, and neither Jasmine nor her family had access to firearms. It is possible that she was influenced by a recent shooting at San Jose National High School. Okay, why is this important? Ito po ay panawagan ko sa lahat ng mga netizens natin. Kung may makita po kayo na kahit anong threat or imminent threat or chatter
sa mga group discussions na merong gustong gawing mass shooting or violence to be inflicted, please call 911 and inform right away. Gaano ka-importante ang 911? Within 1 minute of the shooting, tumawag ang teacher sa 911 sa Leyte. Within 5 minutes of the call, dumating na kagad ang first responders. Ito, upon knowledge of a possible threat, pinuntahan kagad ng CIDG ang nag-post at inimbestigahan. It could have been benign, pero pwedeng maging marahas. But any information, and I repeat, kung may nalalaman po kayo na nagpaplano o merong kausap na gustong gawing kaharasan sa mga eskwelahan o kapwa, pakikatawag kagad sa 911 and we will respond accordingly. Diriwabit si DILG Secretary John Vic Rimulya. Di mayo lang gani kay na mutikan inyo, kundi na pa iway ining another round sang kuntani mass shooting na naman. But sandi gani sa investigasyon, why sang naman sining access sa firearms, no? Ang pamilya sining nasambitan, sining nagaplano sang pagpang luthang, no? Or pagpang buno. Posible kuno tina-impluwensyahan lamang ini siya sang nagluntad sining shooting dito iya sa may area sang San Jose, Tacloban or San Jose National High School sa Tacloban City man. Sa atun sinikiro niya nga mga kasimanwa, ang rason kuno sa sining pagpinsar man nga magpanghalit sa iya sining isig kapariyo, ti amo ning problema kuno sa pamilya. Ti kon pinsaron lang naton problema sa pamilya, why ka man siguro sa maitudlo nga pamilya nga wala gid sang ka problema. Daw halos man iya tanan sining pamilya diri sa pungsod Pilipinas ang problemado. It's a matter siguro sa pagdeal sa mga problema, no? Sa aton sining karon nga mga kuturan kag sa mga parents mas labing mayo nga kon may ara gani isang pagbinaisay, pagpuisay, no? Siguro mas mayo kon himuon ini sa lugar lang ati wala ka mo sang sawa mo yang ara, hindi pag himuon sa tubang sa mga kabataan kay grabing epekto sini psychological and emotional. That is why nagapinsar or sarang iya nga magkapaminsar sa mga kasubong sini nga buluhaton, no? Ang isa iya ka bata or lamaharon sini gina namakon mo 14 anyos. Sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. O kag hindi man kita makapaminsar gani nga ti may problema iya sini nga pamilya, apektado siya. Pero ang pokpan niya ang mga inosente kagawaya sang kanamo-namo. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung kaisa dira man na iya nagasulod ining problema sa bully sa iya sini nga mga peers o sa iya sini nga mga classmates. And speaking sa nga bully, kung mamangkot ako sino diri ang guilty sa pagpangbuli, ti siguro why giguro sang may mamba nga hindi ako guilty. Halos kita tanan naka-eksperyensya nga nagapangbuli without even knowing it. Sa aton sini nga mga kasimanwa nga man, ining ihemplo sa aton sini mga kuturan, no? During the time sang nga nadakpa na lang isa sa mga suspitsado ining 15 anyos, damo naggaguluwa nga mga meme, no? With regard sa iya sining haircut. Tina mo na mo nagalaguluwa sa nga meme sa aton sini makasimanwa. Parte sa iya sining gunting nga gupit nga flat top. Di bla as per information, ang una sini iya nga motibo ginalantaw nga bangod sa ila sini nga biktima sila sa bullying. That is why nga nakapaminsar sila sa kasubong sini nga buluhaton. Ti karon kay na-publicize ini at tagsama niya ka mga netizen nagtubong man sa pagpangbuli. Ti paano naton karon ini madula?
ang pagpangbuli kung kita mismo nagaamot sa pagpangbuli sa aton sini magkasimanwa kampanya kita nga no to bullying pero kita mismo nga mga nagagamit sa social media ang nagapangbuli as simple as sharing sa isa ka meme nga nagapakahuya or whatsoever ang tinutuyo sini sa isa sa mga suspitsado, no? Pwede na makabig nga act of cyberbullying. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Tapos singgitan ka mo na nga anti-bullying ka mo. Philippine Standard Time, 58 minutos sa kaligad sa takna sining alas 11 sa aga. Pagbalik na to na banwadugang mga balita kag impormasyon, detalye sa mga nagapangunang mga balita lokal, akip na ang iban pagin sila mga issues kag impormasyon pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bombilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Huwebes, ika-25 sa buwan ng Hunyo taong 2026. Sa ating mga headlines, sa international news, dalawang malakas na lindol, yung manig sa Venezuela, libu-libong individual, pinaniniwala ang nasawi o nawawala sa Northern Japan din mga kabombo, nakapagtala ng 6.9 magnitude na lindol. Si Senator Alan Peter Cayetano ay giniit na dapat mapanatiling patas ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Flood control scam, hindi umuno dapat isantabi sa kabila ng usapin sa impeachment. Bureau of Internal Revenue nakakuha ng clearance sa Department of Justice para naman magsampa ng 44 cases ng tax evasion laban doon sa tinaguriang BGC Boys, o mas kilala nga na Bulacan Group of Contractors na may 1.68 billion liabilities. Si former Senator Antonio Trillanes IV magsasampa ng reklamo laban kina Senator Alan Cayetano, Senator Dante Marcoleta, pati na rin ang 18 dating bodyguards. At ang tabayanan sa ating FIFA World Cup update, ang Morocco tinapos na ang pag-asa ng Haiti na ubusad sa round of 32. Ang Qatar naman tanggal na sa group match matapos na padapain ng Bosnia and Herzegovina. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Dalawang magkasunod na malakas na lindol ang naitala at yumanig dyan sa Venezuela.
Ay nga sa United States Geological Survey, ang unang lindol ay may magnitude na 7.1 at nasundan nito agad ng 7.5 magnitude sa nakalipas lamang na 1 minuto. Ang epicenter mga kabombo ay malapit lamang doon sa Maymoron sa estado ng Carabobo at naramdaman din ho ito hanggang doon sa may kabisera ng Caracas. Maraming gusali ang gumuho at kabilang ang ilang mataas na istruktura sa bahagi ng Caracas at libu-libong residente ang natambunan papalabas ng kanilang mga tahanan at opisina. Nagbabala naman ang United States Geological Survey na posible pang lumagpas sa 10,000 ang bilang ng mga masasawi o kaya naman ay mawawala dahil naman sa lakas ng pagyanig pati na yung mga posibleng sugatan mula sa naturang pangyayari. Naapektuhan din mga kabombo ang international airport doon kaya naman apektado ang flight ng mga nais na lumabas ng naturang lugar. Nagpalabas na ho ng babala ang United States Tsunami Warning System para naman sa posibleng epekto sa bahagi ng karagatan, ngunit binawi rin naman ho ito kalaunan at may mga panawagan na rin ho ang mga lokal na otoridad hinggil sa naturang pangyayari matapos naman ang napakalakas na kambal na pagyanig sa nasabing lugar. At kaugnay niyan mga kabombo at mga ka-Star Nation, kapiling ho natin ang konsul ng Pilipinas dyan sa bahagi ng Colombia na nakakasakop po sa may area ng Venezuela na nakamonitor dito sa mga kaganapan from the Philippine Embassy in Colombia. Welcome to the program. This is Bombo Dennis Hamito and together with me si Bombo Jaira Hangayo. Magandang hapon po ang aming pagbati mula sa Pilipinas. Tayo po ay napapakinggan at napapanood nationwide and worldwide. Consul Judy Rason, welcome to the program. Magandang umaga po sa inyo at tanghali at dito naman po sa amin magandang gabi. Kami po ay makikikumusta lamang, Konsul, sapagkat nakakagulantang yung dalawang malakas na pagyanig. Ano? Halos may tuturing ho ito na kambal na lindol na naitala, 7.1 at 7.5. Kumusta na ho ang overall situation sa area ng Venezuela? Sa ngayon po ay nagdeklara sila ng state of emergency. So nag-concentrate po sila sa rescue efforts. Patuloy naman po tayo nakikipag-ugnayan sa ating mga Filipino community doon. We're just curious po, Konsul, ano? Dun sa pinakang sentro o yung epicenter po ng pagyanig, ito ho ba ay identified na may mga Pilipino dun sa naturang lugar? At kumusta naman ho yung ating monitoring so far sa mga kababayan po natin dyan sa area na naapektuhan po ng lindol? Actually po, dito po sa Caracas, meron po tayong mga Pilipino dyan na kababayan. Nag-report na rin po sila sa atin at so far wala naman pong na-report na injured or casualties. Gayon din po sa mga lugar ng Manaus, Belém, Macapa, ng Caracas, Barinas, Miranda at Anzoátegui and Merida. Nag-report na po sila sa atin. Maganda po ang balita dahil wala naman pong mga nasaktan sa kanila at tayo po ay patuloy po na nakikipag-ugnayan sa ating community, particularly po doon sa mga nasa Caracas. Meron po tayong WhatsApp group chat, doon po sila nagbibigay sa amin ng balita sa kanilang mga sitwasyon. By the way, Consul, kumusta ho yung panahon diyan sa pinangyarihan po ng napakalakas na lindol sapagkat ito ho ay posibleng makaapekto kung sakasakali ho, ano? Lalo't ngayon ay marami yung mga istruktura allegedly na talagang nagtamo ng malaking pinsala. So kumusta ho yung panahon nang mangyari itong pagyanig po ng malalakas na lindol? Oo, bali hapon po kasi ito nangyari, no? So yung mga tao po marami na rin po kasi yung palabas ng opisina. So ngayon po medyo mahirap ang sitwasyon nila dahil wala pong gas, yung ibang lugar wala pong electricity, walang internet. Yan po ay inaasahan naman natin dahil nga po doon sa napakalakas na pagyanig ng lindol.
Okay. Consul, may katanungan din po ang aking katandem dito, si Bombo Jai Rahangayo. Ilang punto rin na nais pong maitawid po sa inyo. Bombo Jai, please. Ba ang mass transportation, pati ang airports, para na rin sa mga gustong lumikas? Sa ngayon po ay nakasara po yung airport dahil nga po kung napanood niyo po yung ibang videos, medyo nagkaroon din po ng damage doon. Sa nakikita naman po natin, meron naman po mga umaandar na mga pribadong behikulo, pero sarado po ang lahat ng mga eskwelahan, so na pinapayuhan po talaga ang lahat na manatili na nasa mga safe na lugar as of this time. How about naman sa mga critical infrastructures like hospitals and other utilities, Consul? Oo, medyo marami po talaga yung na damage na structures, and we have no information at this time except for what we see on the news. Dahil nga po yung ibang lugar po talaga ay wala daw pong kuryente. So sabi po sa atin ng mga Pilipino doon na mas maigi po na manatili sila kung saan sila naroroon ngayon, na ligtas po ang kanilang mga kalagayan. Kumusta naman po, Consul, ang pakikipagtulungan ng mga opisyal ng Venezuela sa inyo, knowing na abala din ho sila sa kanilang mga sariling kababayan? Sa ngayon po, nakakonsentrate po tayo sa pakikipag-communicate ng diretsyo sa ating mga kababayan. Very active po ang ating group chat ngayon. Meron din po tayong nare-receive ng mga mensahe diretsyo mula sa kanila privately. But so far, we've been concentrating on coordinating with our Filipino community. And as of this moment ba, Consul, although wala pang numbers of fatalities na nangyari ng earthquake dyan, but may mga figures ba ng injured na mga nakakuha dyan sa lindol? Tayo po ay nakafocus ngayon sa ating mga kababayan kasi yun po talaga ang ating tinututukan. As to the figures of casualties or injuries, we would have to rely on the official statement of the Venezuelan authorities. Thank you so much, Bombo Denise. Okay. Consul, meron ho ba tayong hotline at the very least ay pwede ho nilang matawagan at any given time na makapagtawid po ng impormasyon maliban ho doon sa group messaging applications na ginagamit po ninyo, baka hindi accessible at that moment na kailangan po ng tulong. So meron po ba kayo na maaaring tawagan nila? Opo. Maraming salamat po sa tanong na yan. Meron pong hotline ng ating embahada. Ang numero po nito ay +57 314 299 8808. Ulitin ko po, +57 314-299-8808. Maaari din po silang makipag-ugnayan sa ating official Facebook Messenger, Philippine Embassy in Colombia, at gayon din po sa ating email, bogota.pe@dfa.gov.ph. Okay. Finally, Consul, sa ngayon po ba may plano na ang embahada at konsulada ng atin pong bansa na mag-deploy ng teams o kaya naman ay mga tauhan para umalalay dun po sa ating mga kababayan at kahit papano sila yung mismong pupunta dun sa mga identified na populated ng atin pong mga kababayan, Consul? Okay, so ngayon po ay kami ay nagmo-monitor sa ating community at lahat po ng ating nakukuhang report ay atin pong ipinapadala sa Department of Foreign Affairs. Ang embahada po ay masusing nakikipag-ugnayan po sa DFA para po sa mga bagay na ito at sa mga susunod na hakbang. Okay. Pahabol ko na lamang po, Consul, sapagkat kami man ay nakakatanggap po ng mga mensahe mula doon sa mga may kamag-anak. Baka hindi agad nila matawagan yung kanilang relatives. Manggaling na ho sa inyo yung mensahe para ho sa mga kababayan natin na mayroong mga relatives mula ho dyan sa area ng Venezuela. Please go ahead po, Consul. Okay, sa mga kababayan po natin sa Pilipinas na meron pong mga kamag-anakan dito sa Venezuela, maaari po kayong makipag-ugnayan dito sa amin sa Philippine Embassy sa mga detalye po ng contact number at email address na naibigay ko po kanina. Uulitin ko po yung telephone number, +57 314 299
8808. Pwede rin pong magpadala ng mensahe sa ating Philippine Embassy in Colombia Facebook Messenger at gayon din po sa ating email address bogota.pe@dfa.gov.ph. Maaari rin pong makipag-ugnayan sa Department of Foreign Affairs, Office of the Undersecretary for Migrant Affairs. Ayan, with that, maraming salamat po, Consul, sa maagap na pagtugon dito sa aming mga concerns sapagkat kami man ay pinaparatingan ng mga abiso, mga panawagan and concerns ng atin po mga kababayan na may mga relatives po dyan. Thank you so much. Thank you so much din po. Maraming salamat at magandang umaga po. Mga kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin si Consul Judy Razon ng Philippine Consulate to Colombia. Bahagi po ito ng ating embahada, wala ho dyan sa naturang lugar, na siyang nakakasaklaw na rin doon po sa mga karatig na area, kagaya ho ng Venezuela, na ngayon ay totally affected ng magkasunod na 7.1 at 7.5 magnitude na lindol. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, isang magnitude 6.9 naman na lindol ang tumama sa northern Japan itong Huwebes ng umaga na umabot sa upper 6 sa seismic intensity scale ng bansa sa bayan ng Hashikami. Wala namang inilabas na tsunami warning matapos itong pagyanig. Ayon sa Japan Meteorological Agency, na itala ang sentro ng lindol sa karagatan malapit sa Iwate Prefecture sa lalim na 50 kilometers. Naramdaman din ang pagyanig sa ilang bahagi ng Tokyo at iba pang lugar sa rehiyon ng Tohoku. Dahil sa lindol, pansamantalang itinigil ang operasyon ng Tohoku Shinkansen habang agad na bumuo naman ang task force ang pamahalaan upang masuri ang sitwasyon. Inatasan din ni Defense Minister Shinjiro Koizumi ang self-defense forces na magsagawa ng aerial assessment sa mga apektadong lugar. Sinabi ni Prime Minister Sanay Takaichi na walang banta ng tsunami, ngunit hinikayat naman ng publiko na manatiling alerto sa posibleng mga aftershocks. Sa ngayon, wala pang naiulat na nasawi o nasugatan at wala ring natukoy na problema sa mga nuclear power facilities sa lugar. Gayunman, iniulat na may ilang katao na posibleng natrap sa mga elevator sa Hachinohe matapos itong huminto dahil sa lindol. Dako na tayo sa mga balita dito sa ating rehiyon. Nag-anunsyo naman ng Bureau of Internal Revenue na nakakuha ito ng clearance mula sa Department of Justice upang magsampa ng 44 na kasong kriminal laban sa tinaguriang BGC Boys na kinabibilangan ng dating mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na sina JP Mendoza, Henry Alcantara at Bryce Erickson Hernandez. Ang mga kaso ay may kabuoang tax liabilities na higit sa 1.68 billion pesos na natuklasan mula sa mga investigasyon ng Bureau of Internal Revenue hinggil sa malaking diferensya sa pagitan ng kanilang idineklarang kita at aktwal na ginastos. Gumamit ang Bureau of Internal Revenue ng expenditure method upang tukuyin ang hindi naiuulat na kita at dito lumabas ang ebidensya ng under-reporting at hindi pagsusumiti ng tax returns sa iba't ibang taon. Sa tatlong magkakahiwalay na resolusyon, natagpuan ng Department of Justice ang probable cause upang kasuhan ang tatlo sa ilalim ng Section 254 at 255 ng National Internal Revenue Code. Para kay Mendoza, 16 na kaso ang inirekomenda na may kabuang 179.7 million pesos. Para naman kay Alcantara, 18 na may kabuang 913 million pesos. At para kay Bryce Hernandez, 10 na may kabuang 593.7 million pesos. Binigyan din ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlito Martin Mendoza na ang hakbang na ito ay patunay na patuloy na pagtupad ng ahensya sa pagpapatupad ng batas sa buwis ng patas, mahigpit at naayon sa due process. Sa pagpapatuloy pa ng ating mga balita, iginit ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na hindi dapat maging dahilan ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte upang ipagpaliban ng Senado ang investigasyon sa umano'y flood control scam. Ayon kay Cayetano, hindi dapat na mapabayaan ang mga usapin ng korupsyon habang abalang Senado sa impeachment proceedings. Anya, mas malaki pa ang pondong sangkot sa kontrobersyal na flood control projects kaysa naman sa dapat na ipagpatuloy ng mga pagdinig ng Blue Ribbon Panel. Kasabay nito ay muling pinuna ni Cayetano
si Senator Panfiloping Lacson dahil sa umano'y paraan ng paghawak nito sa mga nakaraang investigasyon at kinwestiyon din ang posisyon ni Senator Erwin Tulfo na kailangan muna ng bagong ebidensya bago muling magsagawa ng pagdinig. Samantala, itinanggi ni Senator Francis Escudero ang mga aligasyon na tumanggap siya ng mali-maletang pera kaugnay pa rin ng issue. Nanawagan tuloy itong si Cayetano sa mga senador na manatiling patas at politically neutral habang ginagampanan ang kanilang tungkulin bilang senator judge sa impeachment trial. Sa oras na ito mga kabombo Star Nation, kuha pa tayo ng karagdagang balita. Tinutukan ng ating news team dyan sa bahagi ng Senado, si Senator Alan Peter Cayetano. Iginiit na dapat mapanatiling patas ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Itong flood control scam hindi umano dapat isantabi sa kabila ng usapin sa impeachment. May report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, Bombo Jai, iginiit ni Senator Alan Peter Cayetano na dapat mapanatili ang pagiging patas at walang kinikilingan ng mga senator judges sa pagdinig sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Habang patuloy ding iniimbestigahan aniya ng Senado ang mga aligasyon ng malawakang korupsyon sa flood control projects. Binigyan din ni Cayetano ang kahalagahan ng political neutrality o ang pagiging walang kinikilingan ng mga senador na magsisilbing senator judges sa impeachment proceedings. Ayon sa senador, malinaw na nakasaad sa rules of procedure ng impeachment trial na dapat maging patas sa mga senador at hindi maimpluwensyahan ng partidong pamulitika o personal na paniniwala sa paghusga sa kaso. Narito pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Neutrality. Kaugnay nito, Bombo Dennis, ipinaliwanag din ni Cayetano kung bakit mahalaga ang isinasagawang pre-trial conference bago magsimula ang mismong impeachment trial. Ayon sa senador, layunin nitong maiwasan ang mga pagkaantala sa paglilitis na naranasan noong impeachment trial ni dating Chief Justice Renato Corona, kung saan nagkaroon aniya ng mga pagtatalo hinggil sa pagmamarka ng ebidensya, presentasyon ng mga testigo at pagkasunod-sunod ng mga articles ng impeachment habang nagpapatuloy na ang pagdinig. Aniya, mas mabuting maresolba ang mga usaping ito bago magsimula ang paglilitis kaysa magkaroon ng aberya sa bawat araw ng trial. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. Bakit pre-trial? Kasi if you remember po, nagkaroon ng time during the hearing of former Chief Justice Corona na bumagal at tumagal kasi nga habang nagta-trial, minamark pa yung mga ebidensya. And then, pag ang prosecution biglang nagtanong, pwede bang yung second o third article ang i-present or may skip kami? O kaya kung parehong dokumento or parehong witness ang gagamitin, debate pa parate. Kasabay nito, Bombo Dennis, Bombo Jai, iginiit din ni Cayetano na hindi dapat maging dahilan ng impeachment proceedings para mapabayaan ang pag-iimbestiga sa ibang usaping may malaking epekto sa publiko, kabilang ang umunay korupsyon sa flood control projects. Ayon sa senador, napakalaki ng pondong inilaan taon-taon sa flood control at iba pang infrastructure projects kaya't nararapat lamang itong masusing siyasatin. Binigyan din niyang tungkulin ng mga mambabatas sa sundan ng mga lumalabas na impormasyon at testimonya sa halip na hintayin lamang ang panibagong ebidensya bago magsagawa ng investigasyon. Dahil dito, muling nanawagan si Cayetano na magsagawa ng pagdinig ang Blue Ribbon Committee upang masuri ang aligasyon ng katiwalian habang nagpapatuloy ang iba pang gawain ng Senado. Aniya, hindi dapat hadlangan ng impeachment trial ang pagsisiyasat sa iba pang mahalagang usapin, lalo na kung may kinalaman sa paggamit ng bilyong-bilyong pisong pondo ng gobyerno. Narito pakinggan natin muli ang pahayag ni Senator Alan Peter Cayetano. Kasi kung ang gusto ng administrasyon, kalimutan muna natin lahat ng ibang corruption, impeachment muna kasi importante to. Then that's selective justice, di ba? Then that's discriminating, meaning any other corruption okay na lang sa atin? Basta dito na lang? Kasi why? So I mean, I won't go into the reasons, obvious naman, di ba? So we have the rest of this week, we have next week. Why not call a Blue Ribbon hearing? Why not ask both the administration and the opposition sinong gusto niyong witnesses? Sa huli, Bombo Dennis, sinabi ni Cayetano na ang paglaban sa korupsyon ay hindi dapat nakasalalay lamang sa pagpapalit ng administrasyon o mga opisyal ng gobyerno. Ayon sa kanya, kinakailangan ng mas malalim na pagbabago sa kultura ng pamamahala at pananagutan sa gobyerno upang maiwasan ang pag-ulit ng mga katiwaliang matagal nang kinakaharap ng bansa. At yan ang ulat mula dito sa Senado. Ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Sa dagdag natin balita, iginiit ni Senator Francis Escudero na walang kaugnayan ang naging agawan sa liderato ng Senado sa nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Escudero, ang schedule ng pre-trial conference, ang pagsusumiti ng pre-trial brief at ang pagsisimula ng paglilitis sa darating na 6 ng Hulyo ay napagkasunduan ng Senado bago pa man ang pagbabago sa liderato nito. Anya, walang anumang pagbabago sa mga naunang naging kapasyahan kaugnay ng impeachment proceedings. Binigyang diin pa ng naturang opisyal na mahalaga na maresolba muna ang issue sa liderato ng Senado bago yan magsimula sa impeachment trial kung maiwasan ang anumang pagdududa sa magiging hakbang o proseso. Gayunman, sinabi niya na wala pang pinal na desisyon kung sino ang magsisilbing presiding officer sa naturang paglilitis. Samantala, ipinaliwanag ni Escudero na maaaring maapektuhan ng mga kasong kinakaharap ng ilang senador ang kanilang partisipasyon bilang senator judge. Halimbawa, kung hindi maaaring gampanan ni suspended Senator Jingo Estrada ang kanyang tungkulin habang siya ay suspendido, ngunit maaari siyang makabalik sa proseso kapag naalis na ang suspensyon at pinayagan na ng korte. Sa iba pang balita, tiniyak ng legal counsel ni Senator Ronald Bato de la Rosa na si Attorney Israelito Torion ang tuloy-tuloy na pagproseso sa mga baril na nakapangalan sa senador. Ito ay upang tuluyang ma-turn over ang mga naturang baril sa kustodiya ng pulisya kasunod ng pagbawi sa lisensya ng mahigit 100 baril ng nagtatagong senador. Ayon kay Attorney Torion, nangangailangang kaukulang panahon para tuluyang matapos ang naturang proseso, ngunit maayos din anya ang mga koordinasyon sa Philippine National Police para tuluyan na itong matapos. Unang naipasa kamay ng Kampo de la Rosa sa pulisya ang 20 baril noong Hunyo 11 ng kasalukuyang taon, ilang linggo matapos ang revocation of license na inilabas ng Philippine National Police na nangyari sa Davao City. Sinundan ito ng panibagong turnover sa 6 na karagdagang pangbaril noong Hunyo 22 sa Silang, Cavite. Sa ngayon, mayroong pang mahigit 90 na mga baril na hinihinalaang nasa pag-iingat ni Senator Ronald Bato de la Rosa kasalukuyang ngayong nagtatago dahil sa warrant of arrest na unang inilabas ng International Criminal Court. Dating tinukoy ng law enforcement agencies bilang armed o armado itong naturang senador na isa ring retiradong 4-star general. Samantala, dyan muna sa bahagi ng House of Representatives, ito si Representative Joel Chua kinumpirma na si Mary Grace Piatos o yung binansagang Mary Grace Piatos. Kabilang nga talaga doon sa kanilang ipapaharap bilang testigo sa impeachment trial nito si Vice President Sara Duterte. Alamin natin kung paano ang kanilang gagawin. May balita si Bombo Anali Soberano. Kinumpirma ni House Prosecutor at Manila Representative Joel Chua na kabilang sa kanilang testigo ang kontrobersyal na si Mary Grace Piatos. Sa isang panayam ngayong umaga, sinabi ni Chua na si Piatos ay isang material witness sa confidential funds at aabangan nila ang paglutang nito sa trial at kapag hindi siya magpakita, ibig sabihin peke. Bukas din ang prosecution sa gagawing pag-question ng defense panel. Sinabi ni Chua na maaari din naman maging common witness si Piatos, kaya hamon nila sa depensa, ilabas ang totoong Mary Grace Piatos. Naging sentro ng atensyon ang pangalan ni Mary Grace Piatos matapos itong maiulat na kabilang sa mga testigong nakalista sa pre-trial brief na inihain ng House Prosecution Panel. Ayon sa prosecution, nasa 97 testigo ang kanilang inihanda. Batay sa pre-trial brief, si Piatos ay pang 25 na testigo ng prosecution. Ang pangalan ay naging kontrobersyal matapos sabihin ng Philippine Statistics Authority na wala silang natagpo ang kaukulang civil registry record para dito. Samantala, nauna nang nilinaw ng kampo ng Vice President na hindi nila planong iharap si Piatos bilang testigo ng depensa. Ayon kay Attorney Michael Powa, mali ang mga ulat na nagsasabing magiging bahagi siya ng kanilang hanay na mga testigo. Nakatakdang magsilbing mahalagang bahagi ng impeachment trial ang pagtalakay sa mga dokumento at pagkakakilanlan ng mga pangalang lumitaw sa mga resibo ng confidential funds, kabilang ang kontrobersyal na pangalan ni Mary Grace Piatos. Pakinggan natin ang panayam kay Representative Joel Chua. Material witness po yan, lalong-lalo na sa confidential fund.
Kung lumutang, kung hindi siya lumutang, ibig sabihin bogus siya. Kung lumutang naman siya, pwede namin siya makross-examine. Titingnan natin kung may lulutang na may recreato. So that is the only way to settle this issue once and for all. Mula dito sa House of Representatives, Bongo Anti Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bongo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bongo! Bombo Weather Update. Lalo pa hong humina ang bagyong Francisco habang patuloy itong kumikilos na palayo na sa ating bansa. Ito ay nasa hilagang silangan patungo naman sa katimugang parte ng Japan. At ayon nga sa pinakauling data, ang sentro ng bagyo ay nasa humigit kumulang 510 kilometro sa hilagang silangan ng Itbay at Batanes. Kumikilos ito sa direksyon na hilagang silangan at yan ay sa bilis na 20 kilometro bawat oras. May tagla ito na maximum sustained wind o yung kanyang pinakamalakas na hangin ay 95 kilometers per hour at yung pagbugso naman ito ay nasa 115 kilometers per hour at patuloy ang paghina nito batay sa nakalipas na mga oras at posibleng ganito rin ang mangyayari sa mga darating pang oras. Wala nang nakataas na tropical cyclone wind signal sa alinmang bahagi ng ating bansa. Patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang galaw ng bagyo, ngunit inaasahan na ito ay magdudulot pa rin ng hindi direkta na mga pag-ulan sa ating bansa sapagkat paigtingin ito ang habagat. Gayunman, pinapayuhan mga kabombo ang ating mga kababayan na mag-ingat sa posibleng pag-ulan at pagtaas ng alon sa hilagang bahagi ng Luzon habang tuluyang lumalayo ang naturang sama ng panahon at nakakaapekto naman dito sa western section ng ating bansa ang habagat. Mga Bombo Star Nation, kuha pa tayo ng ibang balita na tinutukan ng ating kasamahan ng Department of Labor and Employment. Iginiit na kailangang patunayan nitong si former coach Tab Baldwin ang lehitimo nitong papel para sa pagtatrabaho dito sa Pilipinas. Bagong wage model naman ay sinusulong ng ahensya. Kuha tayo ng mga update. Tinutukan niya ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, nakatakdang matapos ngayong araw ang deadline na ibinigay ng Department of Labor and Employment para sa dating men's basketball coach Tab Baldwin sa pagsasumite ng kanyang verified explanation kaugnay ng legalidad ng kanyang pagtatrabaho sa bansa. Ayon kay Labor Secretary Francis Tolentino, hanggang Hunyo 25 o ngayong araw lamang ang palugit na ibinigay kay Baldwin upang patunayan ang bisa ng kanyang Alien Employment Permit at ipaliwanag ang team building activities sa Aurora noong Hunyo 8 na ikinasawi ng 2 student athletes. Nauna nang ipinatawag ng ahensya si Baldwin noong Hunyo 15 at inatasang magsumite ng mga dokumentong magpapatunay na legal ang kanyang employment status sa Pilipinas. Kabilang sa mga hinihinging dokumento ang valid employment contract. Patunay na saklaw ng kanyang Alien Employment Permit ang lahat ng coaching at supervisory activities, pati na ang off-campus training gaya ng team building sa Aurora at ulat ng safety protocols na ipinatutupad sa naturang aktibidad. Sinabi ni Tolentino na bagaman maaari pang ma-extend ang deadline, nangako umano ang kampo ni Baldwin na susunod ito sa direktiba ng ahensya. Itinakda naman sa Hunyo 29 ang formal na pagdinig ng kaso. Ayon sa kalihim, kinakailangan dumalo na dito si Baldwin sa hearing. Kapag nabigong patunayan ang legalidad ng kanyang working permit, maaari umano siyang maharap sa pagkakakulong ng 3 buwan hanggang 3 taon at posibleng deportation matapos ang conviction. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Labor Secretary Francis Tolentino. Hearing sa 29. Hearing sa 29 and then kung dalawang hearing ang allowed siya, kung hindi na siya mag-hearing uli, decision will be out within 30 days. Meet noong verified answer, nandun na yung details. Siguro yung una, meron silang mga data privacy concern, pero ngayon, pag-submit ng verified answer, kompleto. Samantala, sa iba pang balita rin naman dito sa Department of Labor and Employment, hinikayat din ang kagawaran ng mga kumpanya ng construction industry na voluntaryong ipatupad yung progressive wage model upang mapataas ang sahod ng low-wage workers habang pinapalakas ang kanilang kasanayan. Saklaw ng programa ang carpenter helpers, mason helpers, painters, tile setter at plumber helpers.
Ayon kay Tolentino, layunin nitong mabigyang linaw ang mga manggagawa sa mas mataas na sahod batay sa skills training, competency certification, work experience at yung productivity nila. Nilinaw ng kalihim na hindi papalitan ng naturang model ang umiiral na regional minimum wage system, kundi magsisilbing dagdag na mekanismo para mas maging competitive ang kita ng mga manggagawa. Inaasahan din ng kagawaran na makatutulong ang naturang programa sa mga employer sa pagkuha at pagpapanatili ng skilled workers habang napapataas ang productivity sa construction industry. Magbibigay naman ng technical assistance ang mga regional tripartite wages and productivity boards sa mga kumpanyang nais magpatupad ng nasabing wage model. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy tayo sa ating mga balita. Maaaring bumagsak sa critical level ang antas ng tubig sa Angat Dam sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo. Ito ang naging pagtaya ni Geoffrey Habaluyas na hydrologist ng Department of Science and Technology. Dahil nga araw-araw daw yung mga naitatalang pagbaba ng antas ng tubig, halos kalahating metro ang naitatala sa kanilang monitoring. Itong umaga nga mga kabombo, naitala yung water level dyan sa Angat Dam, 162.98 meters na lang. Mas mababa ito kumpara dun sa normal na level na 180 meters. Ayon nga kay Habaluyas, tila hindi bumabagsak dun sa catchment area ng dam, yung mga pag-ulan na naitatala dito sa may bahagi ng Luzon at hindi rin niya nakakatulong sa pagpapataas ng water level. Ang Angat Dam mga kabombo, ang pangunahing pinagkukunan ng tubig para sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya. Kapag ito'y bumagsak sa critical level na 160 meters, ay maapektuhan yung supply ng tubig sa mga kabahayan, irigasyon, mga sakahan at maging ang power generation ay maapektuhan din. Patuloy naman na minomonitor ng mga eksperto ang sitwasyon at nananawagan sa publiko na magtipid sa paggamit ng tubig habang inaasahan naman ang pagdating ng mas malalakas na pag-ulan sa mga susunod pang linggo. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, si former Senator Antonio Trillanes IV magsasampa ng reklamo laban kina Senator Cayetano at Senator Marcoleta, pati na rin ang 18 dating bodyguards. Si National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag tiniyak na hindi uurungan na pagsisilbi ng warrant of arrest laban kay Senator Rodante Marcoleta. Kaugnay niyan, may mga report si Bombo Grant Hilario. Bombo Jai, Bombo Dennis, nagdagdang magsampa ng panibagong reklamo si former Senator Antonio Trillanes IV sa Department of Justice ngayong araw. Batay sa impormasyon natanggap, planong reklamo ng dating mambabatas ang 18 dating bodyguards ni former Aqua Bicol Party List Representative Zaldico, kasama pati sina Senador Alan Cayetano at Senador Rodante Marcoleta. Reklamong cyber libel ang inaasang ihahain ni dating Senador Trillanes laban sa nabanggit na grupo at mga mambabatas. Kaugnay ang naturang reklamo sa umunoy iligal na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, pinungunahan ni na Senador Cayetano at Senador Marcoleta noong ika-4 ng Hunyo. Git kasi ng kapo ni Trillanes na gamit ang naturang komite para magkaroon ng pagkakataon ang 18 nagpakilala mga dating sundalo na muling ipakalat ang aligasyon kontra sa kanya. Pinaniniwala ang hinayaan ng mga inirereklamo na maulit at maipalabas muli ang mga pabago-bago at magkakasulungat na naratibo. Ngayon pa man, makala ng pinabulaanan na dating mambabatas ang aligasyon, isa siya sa mga nakatanggap sa delivery ng mali-malitang pera. Samantala, Bombo Dennis, kaugnay kay Senador Marcoleta, tiniyak ng National Bureau of Investigation na handa ang kawanihan na ipatupad ang anumang matanggap na legal at valid na arrest warrant. Ligyan din ni Director Attorney Melvin Matibag na hindi umano nila uurungan sakaling mayroon ng ilabas na kautusan laban sa mambabatas. Kaugnay yan, ating pakinggan si Attorney Melvin Matibag ng National Bureau of Investigation. These people who are challenging me na arrestuin, you bring me a legal and valid warrant of arrest to anybody and we will enforce it. We will arrest anyone as long as we have a legal and valid warrant of arrest. Huwag po tayo sa Facebook magsalita na magsalita. Kung meron tayong ebidensya na rin yung sa FBI, and we will do so kung ano yung trabaho namin. Law and order po ang gusto ng NBI and we will enforce the law no matter what.
Subalit lininaw ni Bureau of Investigation Director Matibag na sa kasalukuyan ay wala pa silang natatanggap na kopya ng warrant kontra sa senador. Dalawas ito sa mga usap-usapan o pahayag nagsasabing sisilbihan na ng arrest warrant si Senador Rodante Marcoleta. Muli si Attorney Melvin Matibag, ang Direktor ng National Bureau of Investigation. Well, ang trabaho ng NBI law enforcement, pag may dumating sa amin warrant of arrest, we will enforce it no matter what. Nakita niyo naman yung nangyari sa Senado kasi we want to enforce the warrant of arrest. Napapasok yan may mga tao na nagcha-challenge na si Matibag, natakot, ewan ko sino yung mga yan na dahil ayaw arrestuin si Marcoleta, naririnig ko yan. Pero wala pong warrant of arrest Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Gran Hilario para sa the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Tinapos na ng Morocco ang pag-asa ng Haiti na umusad pa sa round of 32. Yan ay matapos dominahin ng African team ang laban ngayong araw huyan o partikular kaninang umaga sa score na 4-2. Hindi naging madali ang naturang panalo para naman sa African champions dahil pinilit ng Haiti na tapatan ang lakas ng Atlas Lions. Dalawang beses mga kabombo na naiwan sa unang bahagi ng laban ang Team Morocco matapos na gumawa ng impresibong opensiba ang underdog team na Haiti. Ngunit sa pagpasok ng ikalawang bahagi ay rumisponde na ang mga substitute ng Morocco. Tanga ng naturang kupunan ng 2-2 na score sa pagtatapos ng unang bahagi, agad na binasag ng Moroccan striker na si Sofiane Rahimi ang tablang score upang ibigay yung kanyang ambag sa kupunan at naitala ang 3-2 na kalamangan. Inalauna nagtuluyang sinelyuhan ni Jisim Yasin ang naturang laban sa ika-89 na minuto. Gamit naman ang magandang goal sa gilid ng net. Dahil nga sa tagumpay na ito, pumasok ng Morocco bilang runner-up ng Group C sa likod ng nangungunang kupunan na Brazil. Ang nasabing panalo rin ang naging mitsa para tuluyang malaglag ang Haiti. Sunod na makakabanggaan ng Morocco ang magwawagi sa Group F sa darating huyan na Lunes sa bahagi ng Mexico. Sa dagdag pa nating balita, hindi na makakausad sa round of 32 ang Qatar matapos itong paluhurin ng Bosnia and Herzegovina sa dominanteng laban na ginanap naman sa Seattle Stadium. At yan ay ngayong araw. Pinatumba ng Bosnia ang Qatar sa score na 3-1 para sa kanilang madaling araw na paghaharap para panatilihin ang pag-asang umusad sa round of 32. Hawak ng maliit na bansa ang isa sa pinakamagandang third place team record sa ilalim ng Group B. Magandang pinamalas at maaga ho kasing lumabas na dominante ang opensa ng Dragons nang ipasok ng 18 taong gulang na si Kerim Alabekovic ang isang napakagandang racket shot. At yan ay sa ika-29 na minuto ng naturang laban. At sa unang bahagi pa lamang yan ng match. Hawak ang 1-0 lead. Tuloy-tuloy na mahigpit ho ang depensa ng Bosnia team hanggang sa maitala na tila minalas ang Qatar at naipasok ang ng striker ang isang goal sa sarili nitong court. Nangyari mga kabombo ang naturang insidente sa ika-34 na minuto ng laban ng sipain ng Bosnia na striker na si Edin Zico ang bola. Ngunit sa halip ko na harangin at tinulungan pa ng Qatar player na si Sultan Al Brake na makapasok dun sa sarili nilang court
ang nasabing bola. Agad naman ho bumawi ang Middle Eastern team bago pa man nagtapos ang halftime at ipinasok ang kanilang team captain na si Hassan Al-Haidos at isang goal ang meron ho sila pagkarating ng 42 minutes. Gayunman ay tuluyang pinatay ng Bosnia ang momentum ng kalaban sa ikalawang bahagi ng naturang laro. Sa 80 minuto kasi ipinasok ng substitute na si Ermin Mamek na ang ikatlong goal nila para sa kupunan at sinelyuhan ang kanilang makasaysayang panalo. Sa pagwawagi na ito ng Bosnia and Herzegovina, opisyal nang napatalsik sa torneo ang Qatar habang naghihintay naman ang Bosnia kung sino ang kanilang susunod na makakaharap sa knockout phase. The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Gamitin din ang natural light sa umaga sa halip na magbukas agad ng ilaw. Maliit na akbang pero malaking ambag ito sa energy conservation at sa pagbawas ng electric bill. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, si Secretary of Interior and Local Government John Vic Remulla ay dinetalye itong nangyaring mass shooting sa isang paaralan sa Tacloban City. May report si Bombo Juvino Galang. Yes, sa Bombo Dennis at Bombo Jai, ibinunyag ni Interior Secretary John Vic Remulla na kanilang agad na nasawata ang panibagong pagtatangka ng mass shooting sa isang paaralan sa Tacloban. Sinabi ng opisyal na galing ang impormasyon kay Senator Bam Aquino kung saan kagabi ay matapos na makakuha ng impormasyon ay agad na pinagkilos na opisyal ni Remulla ang mga local police doon. So narito yung ilang payag dito ni Interior Secretary John Vic Remulla. At meron tayong na-prevent na another mass shooting sa Leyte also. Let me give you the background. Okay? At 10:30 at 8 o'clock last night, Senator Bam Aquino called me up and gave me a tip that there was chatter in Tacloban that there was an impending mass shooting that was about to occur. In response to the threat validation and intelligence gathering, RFU 8 CIDG immediately went to a 14-year-old grade 10 student named Jasmine Golong. 14 years old, grade 10, student at Tolosa National High School. Yan yung ilang bahaging payag o pagkikwento itong si Interior Secretary Remulla kung saan ay ang hakbang ay kasunod na nangyaring pamamaril sa loob ng paaralan noong nakarang araw na nagresulta sa 3 individual o kabataan ang nasawi. Ang nasabing mga online posting ay agad na tinutugunan ng mga otoridad dahil kailangan seryosohin or kailangan bigyan ng atensyon para hindi na maulit pa or mangyari pa ang nangyaring pamamaril. Kanilang tinutungo kanilang tinungo rin ang nasa likod ng online post kung saan inamin na itong minor de edad na 14 anyos na nagkaroon lamang ito ng problema sa kanilang sa loob ng kanilang pamilya kaya't nagawa niyang mag-post at matapos i-post ay dinili din ang online na post kung kaya't pero agad naman ito na imbestigahan ng ating mga otoridad. Muli, yung pahayag dito ni Interior Secretary Remulla. So again, there was no incident. Pero sinabi niya, nag-post na siya na may mangyayari. Nung nalaman namin, inaktuhan kagad namin. Okay? There are several motives behind this. Namely, the incident arose from, this is according to the investigation, the incident arose from Jasmine's personal and family issues. Following engagement with their family and along with investigation results, the threat appears to be neutralized and inactive.
Ito si Bombo Juvino Galang and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin, 13 minuto bago ho sumapit ang 1:00 ng hapon. Pa tayo ng mga karagdagang pag-uulat at sa puntong ito ay report naman ang ating mga himpilan ng ating kukunin. Ilang Filipino healthcare professionals dun sa Estados Unidos may panawagan na huwag sanang mabigyan ng negatibong imahe ang kanilang komunidad sa gitna na rin ng fraud na kinasasangkutan ng isang Pinay nurse. May nakalap na impormasyon ng Star FM Manila. Nananawagan ng ilang Filipino healthcare professionals sa Estados Unidos na huwag sanang mabigyan ng negatibong imahe ang kanilang komunidad matapos ang kinakaharap na kasong healthcare fraud ng isang Pinay nurse sa Texas. Kilala nga ang mga Filipino nurses at doctors sa buong mundo dahil sa hindi maikukumparang pagmamalasakit, empatiya at dedikasyon ng mga ito sa mga pasyente. Kaya naman nalulungkot ang marami, lalo na sa US, dahil ang kasakiman umano ng isang tao ay maaaring magbigay ng negatibong pagtingin sa kanilang mga Pinoy na nasa parehong industriya. Sa panayam ng Star FM Manila kay Mariles Muchet, isang US-based wound care nurse practitioner na may planong magtayo ng mobile care clinic roon, sinabi nito na bagamat sila ay nalungkot sa balita, ay hindi dapat umano matakot ang mga nasa healthcare industry na ipagpatuloy ang kanilang magandang layunin dahil lamang sa nagawang kasalanan ng isang tao. Nakakalungkot at nakakadismaya because as healthcare professionals, we're always entrusted na we're always there for our patients and we're expected to uphold the highest ethical standards. And again, as Filipinos, we have our culture heritage na masikap tayo, we're honest, di ba? We're very hardworking. Do not let the actions of one person define who you are or even diminish the value of your work. As what Filipino often say, di ba? Ang dangal ay hindi nakukuha sa salita, kundi sa gawa. Let us continue to represent the nursing profession and our Filipino heritage with pride, humility, and excellence. Ayon nga sa mga opisyal na report, sangkot sa mahigit $900 million na peking insurance claims ang Pinay na si Marizel Yuki at bahagi ng kanyang mga nakuhang pera ay ginamit para sa marangyang pamumuhay, kabilang na ang isang bahay sa Hawaii at isa umanong resort sa Santa Ana, Cagayan. Mula rito sa 102.7 Star FM Manila, nag-uulat ito sa Star DJ Yvonne and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang Akbayan Youth naman sinusulong ang intervention and support programs para sa mga kabataan sa halip na ibaba itong criminal liability age sa ating bansa. Ma-report dyan ang Bombo Radio Rojas. Isinusulong ng Akbayan Youth ang pagpapalakas ng mga intervention at support programs para sa mga kabataan sa halip na ibaba ang minimum age of criminal responsibility sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Claire Lopez, National Vice Chairperson ng nasabing grupo, sinabi nito na hindi ang pagpapababa ng edad ng criminal liability ang tamang tugon sa mga kasong kinasasangkutan ng mga menor de edad. Anya, mas mahalagang palakasin ang mga programang nakatuon sa edukasyon, mental health, rehabilitasyon at paggabay sa mga kabataan. Ayon kay Lopez, dapat tutukan ng pamahalaan ang mga ugat ng problema nga nagtutulak sa ilang kabataan na masangkot sa krimen, kabilang ang kahirapan, kakulangan ng edukasyon at iba pang suliraning panlipunan. Ginawa ng Akbayan Youth ng payag kasunod ng muling panawagan ng ilang mambabatas na ibaba ang edad ng criminal responsibility matapos ang mga insidenteng kinasasangkutan ng mga menor de edad. Gayunman, iginiit ng grupo na mas epektibong solusyon ang pagpapatibay ng interbensyon at rehabilitation programs kaysa sa pagpataw agad ng pananagutang kriminal sa mas batang edad. Dagdag pa nito, mahalagang mapalakas ang implementasyon ng mga programang tumutulong sa mga children in conflict with the law upang mabigyan sila ng pagkakataong magbago at muling makapag-ambaga sa lipunan. Pero tayo po ay lubos na hindi sumasang-ayon sa pagbaba ng criminal age of responsibility hanggang 10 taong gulang. Kasi naniniwala po tayo na kahit anong edad pa yan, kahit
8 years old, 5 years old, or even 1 year old, no? Nakikita po natin kung patuloy na namumutawi ang karahasan sa loob o labas man ng paaralan. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ito si Bombo Syra Joy Aluad Bautista. And this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, on a lighter note, Film Academy of the Philippines naniniwala sa kakayahan at talento ng Visayas pagdating naman sa film industry. Yung artificial intelligence ay parehong banta raw sa oportunidad sa paggawa ng mga lehitimong pelikula. May balita ang Star FM Bacolod. Naniniwala ang Film Academy of the Philippines o FAP na maraming talentadong Pilipino pagdating sa film industry sa Visayas. Kung kaya't sa kanilang pagpapalawak pa ng FAP dito sa Pilipinas, ginanap na ang 2026 Visayas Guild Summit sa lungsod ng Talisay, Negros Occidental na nilahukan ng Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas at Negros Island Region. Ang FAP ay itinatag sa pamamagitan ng Executive Order No. 70 Series of 2024 bilang isang institusyon ng pamahalaan na nagsisilbi sa sektor ng paggawa ng pelikula at mga audiovisual na manggagawa ng bansa. Nagpahayag naman ang Director General ng FAP na si Jose Paulo Villaluna na ang artificial intelligence ay parehong oportunidad at banta sa industriya. Dagdag pa nito na magagamit ito sa tools at mapapabilis ang trabaho, ngunit dapat siguraduhin muna na hindi maaapektuhan ang trabaho ng isang manggagawa. Sa pagtatanong ng Star FM Bacolod kay Film Academy Director General Jose Paulo Villaluna, ibinahagi nito na sa mga professional industry ay sinusubukan nilang gumawa ng regulatory system para malaman kung paano ba makakatulong ang AI at mapoprotektahan ang mga manggagawa. Okay, sa konteksto sa pananaw to ng Film Academy of the Philippines, no, ang artificial intelligence is both an opportunity and a challenge. Okay? Opportunity siya kasi pwedeng makatulong sa industriya natin we have tools, background creation, CGI, bibilis ang pagtrabaho, no? Pero at the same time, we have to ensure na hindi ito nakakaapekto sa livelihood and employment ng ating mga manggagawa. That's why it becomes a challenge. The whole idea is, like I think all other professional industries in the world, no, they're trying to create regulatory systems na self-regulatory, pinag-uusapan ng stakeholders. Paano ba makakatulong ang AI at the same time protect our workers? It is an opportunity, but we have to ensure that our livelihood and the employment of actual workers are not affected. But we also have to consider it can be a creative tool to help storytelling. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Star DJ Jessie and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, ay yung Hunyo 8 taon-taon ay gugunitay na sa bayan ng Agusan del Sur at yan ay kaugnay ng naging pagpanaw nitong basketballista na si Rene Clert Bobet Baterbonia at yan ay sakop yung ilang lugar dyan sa Agusan del Sur. Alamin natin ang balita ng Bombo Radio Butuan. Matapos mailibing kahapon si Rene Clert Bobet Baterbonia, taon-taon nang gugunitain ng kanyang mga kababayan sa Talacogon, Agusan del Sur ang araw ng kanyang kamatayan, ang Hunyo 8. Ito'y matapos maipasa ang municipal resolution na nagdeklara sa Hunyo 8 bilang Rene Clert Bobet Baterbonia Day bilang pagbigay pugay at pagsariwa sa ligasiyang kanyang iniwan na siyang daan na nakilala ang kanilang bayan sa buong bansa, pati na sa iba pang parte ng mundo. Ito ay iba pa sa pagkilala naman sa kanya ng probinsyal na pamahalaan bilang sports icon ng lalawigan o Agsornon sports icon na emosyonal namang ibinahagi ni Agusan del Sur 1st District Representative Alvil Bascog. Ayon sa kongresista, hindi matutumbasan ang ibinibigay na dangal ni Bobet sa kanilang lalawigan dahil sa maganda nitong asal, mapagkumbaba at abilidad sa paglalaro ng basketball. He was our hero, our local sports icon. His history of perseverance, discipline, sacrifice, and excellence continues to
inspire generations of young athletes. At yan ang balita galing dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hanian nag-uulata. And this is Bombo Radio Philippines, the number one. The most trusted source of news and information, basta radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Kaya tumutok sa pamamagitan ng ating Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Mapapakinggan na mapapanood pa ang ating pong mga palatuntunan sa rehiyon ng Mindanao, available sa atin pong mga social media accounts at sa lahat ng platform ang Bombo Radio Philippines. At dyan sa Davao Region, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Habang sa Soc Sargent Region, ang Bombo Radio Jensan. Doon naman sa mga Ilonggo speaking sa parte ng Mindanao, Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music, and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, minuto na nakalikan sa takna siningalaw na balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Krill na Miliasa sang tinalikdan siniyang gabi banwa may isa ka insidente nga natabo kung sa diin atake sang stroke samtang nagamaneho sang tricycle ang isa iya ka individual gintawgan sang emergency responders but pag-abot sang emergency responders according sa mga himata sini now kag mga tawo nga yara natabuan sa nasambitan sini karon iyang lugar ang di sila kumbinsido sa pag-atinder sa mga emergency responders. So, at the same time, may mga nabatian pa siningat hindi nyo na lang dala sa kundin. Tawagin nyo na lang sa punerarya. Ini according sa payag sa pila ka mga individual nga natabuan. No?
luyang naton may baluan man ang dugang sini nga mga impormasyon, but ang pamilya si Adria Banwa dismayado gid sa nangin ginbuhat sang emergency responders, no? Particularly isang Iloilo City emergency responder. Si Mayor Isa Treñas nagmando na diri sang investigasyon na sa angot sa nasambitan sini nga insidente. May follow-up report diri si Bombo Krill Milyasa. Bombo Krill, sa report, please go ahead. Nagapanawagan sa nga klaro nga eksplanasyon na ang pamilya sang isa ka senior citizen nga ginatake diri sang stroke sa dalan kaging mawian gid sang kabuhi matapos nga ti ginapahayag diri nga wala ini gilayon ginaktuhan o kon tatapa sang mga personnel sang Iloilo City Emergency Responder Team o kon ang ining ginatawag nga ICER. Ginkilala ang ining biktima kay Freddy Pora, 61 years old, kag residente ini sang Sitio Pangpang, barangay Ginobatan sa Banwa sa Leganes. Kag sa interview diri sa Bombo Radio kay Jose Porras, ang bata sa nga biktima, iya diri ginpahayag nga wala gid gintandog sang personnel sang ICER ang ila diri nga amay bangod nga ginhulat pa kuno ini sila nga magaabot sa area. Suno kay Jose, pila na ka oras ang nakaligad wala gid bisan first aid nga ginhatag diri sa ila amay kag naabtan pa sini nga yara sa gihapon nakapungko kag nagadunglay ang ulo sang biktima sa iya diri nga motor. Pahayag niya ginrason sang ICER nga ginhulat sa mga ini kuno ang desisyon sang pamilya para diri sa ilang nga himata kung sariin dako ang pagkadismaya sang pamilya Poras bangod nga kinahanglan sang ila amay sang insigida nga pagbulong bangod nga stroke ang natabo diri sa iya kag hindi aksidente. Gimpayag pa ni Jose nakuha pagani sang ila diri nga amay nga ipahigad ang iyang motor kag nagtawag sang bulig sa lugar matapos nga tinakabatsyag ini sang kalain sa iya diri nga pamatsyag. Nahibaluan nga tinatabo ang ining insidente sang Lunes nga adlaw, June 22 alas 2 sa kaagahon. Nga sa rin isahanon nga nagadrive diri ang biktima sang iya nga motorsiklo pakadto sa Iloilo Terminal Market agod nga magkumpra ini kuntani sang iya diri nga inugluto nga paninda sa ila nga karinderya kay nahibaluan na nga sagwa sang balay sang ini nga pamilya o kung sa ining biktima mayara ini siya sang karinderya kung sa amo ini ang iya diri nga negosyo kag ti ginakitaan sang iya man diri nga adlaw-adlaw nga pangabuhi man sa ila diri man nga pamilya. Apang pag-abot sini kuno sa barangay Balabago sa distrito sang Haro ugol pilang ini naglain ng iya diri nga pamatsyag kagin atake sa nga ining walatian nga stroke. Pagsabab pungusisa sang pamilya sa lugar gimpahayag nila diri nga ti mayara sa mga tawo nga nakakita nga nagkurog na kuno diri ang lawas sang ini nga biktima kag ti gilayon ini sila nagtawag diri sa nga response team o kung ining ICER kay tigin pahayag sang ining mga residente nga nalabutan pa no sang pila ka oras man bag-o man abi ini siyang nakuha sa area kag ti pahayag gani diri sang ang bata sang biktima nga si Jose Porras nga kung wala sinigin tandog ang iyang amay sang nag-abot na ini sa lugar wala man kuno ini gintandog man sang personnel sang ICER kaga ginapahayag man diri no nga pag-abot sa lugar sang ining mga katapo sa nga ICER wala kuno ini siya insigida man nga gindala sa hospital kag tigin pahayag pa no sa pipila man diri nga ti magtawag na lang kuno sang punerarya given nga wala naman kuno sa nga pulso ang ini nga biktima kag amo ini ang hindi diri mabato no sa nga pamilya Poras nga ti gindeklarar kuno gilayon nila diri nga ti patay na ang biktima given nga dapat kuno isa ka doktor ang mag-declare sini kag dapat nga gindara gid ini insigida sa hospital given nga ang balatian is stroke so every seconds count sa ini nga fase sa balatian so amo na nga dako ang pagkadugang sa sakit sa balatsyagon sang ining pamilya nga ti sa posibilidad nga buhi pa kuntani diri ang ilang nga amay kung insigida lang kuno ini nga gindala sang ICER sa hospital. So yari pa ba naton ang nag-interview sa nga Bombo Radio kay Rojas Porras ang bata sang biktima. Na dismayay kay tungod nga away nila gyud aksyonan dayon si tatay samtang nga ara pa sila nga need pa nila nga ulaton ang naulaton nila pa ang pamilya bago nila aksyonan. Lata oras sang nagabutan ay sa Mga bale guro mga tunga sa oras guro kay isa ka oras kami pangitaay mo ara na sila to tanan. Plito na sila to tanan. Tapos pag abot ko nagambal sila dayon nga hindi nila matandog ang biktima kay tungod nga wala pa sang pamilya naganob lang nakakadto.
Pero ano sir ang plastada abi kung ikaw ang maglantaw sa imong mga tatay sa nag-abot na kamo? Amo man Japon eh. Huwag nila ang tandog. Amo man Japon. Nagapungko Japon sa tatay sa motor. Ano ka? Dunglay ka. Ano lang ulo. Huwag nila ang tandog. Kung huwag ko tandog. So ginalantaw mo sir nga tidogin Do. wala na naging check ini sa Why? sulod sa pira ka minuto. Huwag man nila. Biskan first. Huwag gani. Pinabayaan lang nila yung ginulat gid nila yung mata bago nila yung tandugon. So kung pananglitan nga pag-abot sa ICER, dinala na yun ang biktima sa ospital. May posibilidad paguro nga biskan pa paano mabuhay. Pero sir, ano gid man sir ang balatian sa inyong amay sir? Ang sa ano yun sa kurason yun na laban-laban. Kay kagay naman na sa ano galing kay timing man sang dawe nga ginaabot sang iya mo na ara ko mo ara am ari kami di. May ngagaw dayon namon tapos madala namon sa ospital. And based man sir sa pagpungasit sa inyo sa lugar, sa mga nakakita man, ano ka na sir ang plastada sa inyong amay sir? Nga gano na kurog-kurog pa sa kuno. Nga guro yun nakita, may nakakita guro, moto guro nagtawag daw na ICER. Di moto dayon eh. Pag ano, why man nilaglig yung tandog, yung tanaw lang nila guro. So wala man sila sir naghambal nga kung ano abi ang amay nyo pag abot niyo na gid? Why? Bali dito na nilaging tandog sang time nga ngara no. Ano kuno rason nga duwa yung dala dayon or ginrespondihan dayon abi? Kaya ambot ano to man, gambala why naman ko no pulso. Kita naman why pulso kay nadugayan tanga guro ninyo. First time ini sir nga ginatake ang inyong nga amay sir nga wala ka mo sir. Oo. Pero Naway nga gaw. pero may history na sa iya palapian. Oo, may man. Pero muna nga taga ano sa balatian niya na timingan dayon nga may ngagaw bla. May maintenance sa bulong. Oh, may maintenance sa bulong. Pag nantang sir sa motor sir, na plastar pa Oh, na plaster pa to. Kaya ra skilled mo. Kaya kung gulpel lang to, sige lang ganito bunggo ya gitu. Ganito naka-plaster pa pamayo bla. Sa natabo siya, pa may mga tao, may mga tanda. Do may tatlo ka bata nakakita. Moto dayon nagtawag guro ICER dayon. May report kay sa Kap guro mo to yung padala dayon sang tanod. Sir, sa pagpungasit sa inyo diri kay Kap sa may Balabagbo, ano ang ginhambal niya sa inyo sir? Naman ay natis mayaman sa kay nga mo to ko ng ila action. Nga dapat tani ko no. Biskan wala pa yung mata, pwede nila na madala dayon sa ospital mo. So kung nadala gila yun, basta wala pa na... Why pa na... Oo. Sir, may panawagan ka sa... Ang ano ko lang tani, kung magubra ka mo sang inyo nga tawag nga emergency response, tani, biskan wala ang imata, bala ubraw nyo ang inyo obligasyon nga ubraw, ano dayon, magulag ka mo dayon. Kaya what if be kung sampung imata to, bayara to sige maras. Wala to nyo paglayang mata magadto ya. Ti ano to yung pasyente 50-50. Pero sa subong sir, nag-contact sa inyong ICER, nagpakig-angot. Subong wala. Wala pa sila ka ano sa mo. Kung ano ila explanation nga mo to nga sistema. Why nila kitandog. Si Mayor Isa Trinya sa Iloilo City na conduct sila sa investigation ng Japan. Ano man ba? Tani wala na yun. Siguro New York tani ubraw lang nila sang mayo kagay ano lang nila sang nga amutong ras na batian diri ang naging payag sa nga bata sang biktima nga si Jose Porras Bomosyon kag si subong man nga adlaw no nakahaya na or kaina lang gid sang aga gindala na diri ang bangkay sang ining biktima sa ilaman nga puloy-an kung sa diinti nagahilibion diri ang pamilya man nga given nga hindi bala mabaton ang pagkadula kulpiada sang ila diri nga amay kag ti ang tsansa bala nga may ara pakuntani ini sa nga possibility nga mabuhi kung idapatan lang ini sa nga nagakaigo gid no or gidagid nga first aid man kag ti gindalagan mula kumbaga sa hospital amo na nga ti nagapanawagan ng ining pamilya sa explanation as well as man sa nga klaro nga investigasyon man diri angot man sa natabo wala diri sa mga nagaresponde nga mga katapo sa nga ICER kag ti pahayagan ni diri ni Jose Porras nga ti bilang isa bala ka bata nga masakit man sa iya nga golpeada nga nadura diri ang iya nga amay man ti given nga masami naman nga
paraan bala nga ginahimo ini sang biktima nga magapaninda no akagahon pakadto diri sa Maya Super para man sa ila diri nga pangabuhian ti sa subong pahayag niya nga bilang isa man ka lalaki no sa ila man diri nga balay siya na lang kuno diri ang magatindog man nga bilang amay man kay ti given nga golpeada nga ginkuha diri ang iyaman nga amay kaga mo na ang ginapanawagan gid nila nga tani kuno hatagan gid sang investigasyon or klaro man diri nga eksplanasyon ng ilang nga pamilya kay as of now hindi nila mabaton kag tituman gid kasakit ang natabo diri sa ilang nga amay. Yari pabati naton liwat si Jose Porras ang bata sang biktima. Ang time nga dahil kami sa tanan nga bagay sa bisan sa kabudlay man muna kaya Ano ko dakong epekto ni pamilya nyo nga ang amay? sakit bilang pundasyon sa kamay. Para sa akong sakit kay matawag nga madilaan sa tatay man. Nga wala mo pa na labot ang himon doon para siya. May mensahe ka kay tatay mo? Subong? Nga mo na bala akong budlay magtawag na bilang amay man sa sulod pa ni Malay nga gimbili mo sa akon. Pero tanay nga abay ko lang kay bayin ako nga tanan makaya ko. Pila ka mo ka mag-u? 7. Ay kalimang. Pahayag diri ni Jose Porras ang ining bata sa nga biktima Bombo Champ and sa pihak man diri nga bahin no nga di nakalabuot na diri kaya Iloilo City Mayor Isa Triñas ang ining nasambit nga insidente kung sariin sunod diri kaya Joy Fantilaga Gorzal ang spokesperson sang alkalde nga tinagahimo na sa nga internal investigation ang Iloilo City government sa ginaaligar diri nga kapaltahan no sang emergency responders sang ICER sa pagtatap man diri sa biktima nga tiagin bawian gid sang kabuhi. Pahayag niya diri nga ini agod mahibaluan ang kung nasunod kag di napatuman sang husto ang mga personnel sang ICER nga nagresponde diri sa nasambit nga insidente ang mga emergency response protocols. Bangod pahayag niya diri kung mapamatud-an nga ti nagkulang or may ara sang kakulangan sa mga protocols nga ginhimo diri sa pagresponde sang ining isa ka biktima, ipatuman dayon diri ang nagakaigo nga mga corrective measures agod nga malikuan ang kapareho nga ining insidente man kag din pahayag niya nga tiginapalabot gid gano sa nga city government ang pag-unong diri sa pamilya sang biktima kag tiginapasiguro ang transparency, accountability kag di padayon nga pag-improve sa nga emergency medical services sang syudad sang Iloilo. Yari pabati naman naton ang naging pahayag diri ni Joy Fantilaga Gorzal ang spokesperson sang ni Mayor Isa Triñas. Nakalabot na kay Mayor Isa Triñas ang ining pag-respond sang ICER or sang Iloilo City Emergency Responders sa Barangay Balabago Haro sang June 22. And na-intindihan gid naton ang sakit no nga nabatyagan sang pamilya kag ang ila man nga desire nga masabat ang ila sini nga mga palamangkutanon. And sang ginpalabot ini naton sa atensyon sang aton nga alkalde, immediately nagpatigayon sang investigation ang CD RRMO including sang kung ano bala ang natabo, kung ginsunod bala ang mga proper protocols. We owe the family, actually hindi lang ang pamilya, but the general public sang clear kag sang objective account sang mga facts no. And from there sang ila sining investigation we will take no sang necessary actions based on the findings. Nabatian na si Ms. Joy Fantilaga Gorzal, ang spokesperson ni Mayor Isa Triñas sa Bombo Champ. And as of now, no, as mentioned man diri sa bata sang biktima, wala pa ini sila sang nabaton diri man nga statement. Halin man abi diri gid sa opisina sang ICER kag ti ginahulat-hulat gid nila ang klaro nga eksplanasyon halin man diri sa ila Bombo Champ. Alright, so tingmaan taman nga labot diri ang CDRRMO ang Iloilo City Emergency Responders sa hilabi pa ang mga on duty sa iyang tsimpo para makuha pa ng ila sini iyang bahin. Yes.
Exactly, Bombo Champ, no, kay ti para man nga mahibaluan gid kag ti as mention man diri sang aton nga alkalde nga ti may ara na sa nga gintuko diri nga investigasyon para matulid gid kung ano ang natabo kay ti given nga sa parte sang or sa bahin sang pamilya tama gid ini kasakit para sa ila nga ti maging bawian gid sang kabuhi kag ila gid diri mismo nga amay, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Crepa ni Salis Miliaza, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news information on Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Krill Miliesa sa imo sining report, no? So bukas man diri ang linya, magluwas ka bukas ang linya, tingwaan ta man nga malabot diri ang bahin sang ICER. But sakon sini nga pagpanalawsaw sa aton sini nga mga kabombo, no? When it comes sa emergency response, nagagwa consistent diri nga nagagwa nga ang butsilingon is or refers to the immediate systematic actions taken to manage the impact of a crisis. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung i-search mo naman sa iban sini iyang site, man sa gyapon, no? An emergency response is an immediate systematic response to unexpected nga mga hitabo or mayara sang sabay na bisang ikayong lawas. Basta ang sugpon kung istoryahan tang emergency response, ara gid ang tinaga nga immediate. No? Butsilingon, gilayon, ora mismo, subong na. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Kag sa tagsa team sang emergency response or emergency responders, Iloilo City emergency responders, sa pagkabalo naton may doktor gid ina dira nga naga-duty. Sa aton sini mga kasimanwa. Now, ang concern sang pamilya is that nga wala sang immediate nga nangin hulag ang responding team. Kay kuno, hindi na pagsikyaron, kay way naman ginawa, way naman pulso, ginahulat pa ang himata, may punto man tong bata sang amay, nga tikon arabiya sa gimarastok ron, tiulaton mo pa yung makatabok de. Sa aton sini nga mga kabombo. May mga instances sadto anay nga hindi man niya gilayon nga makaakto sa madumdumanta or nagapangalang-alang nga mag-akto abi ang ICER bangod nga wala sang pamilya kay there were instances kuno nga gindala sa ospital way sa may isang pamilya nangin burden sa bahin sang ICER, no? Kung pahagan-hagadon ta ang tinaga nga burden, ti daw way naman kita guro sang gamiton palang-alang ang balon ta nga challenge ni para sa ila. No? Kay ang punto is nabudlayan sila kuno nga mag-turnover sa ospital kung wala sang pamilya nga masikaso, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Pero hindi man siguro tanan nga tawo ilo, no? Kag kung ano kag ano man dira mga were assess at the end of the day, emergency response sa aton sini nga mga kabombo, no?
ang makabig sini naton iya nga daw maghambag ka emergency response, immediate ang pag-address sa sitwasyon. Now, ang pamangkot sini nga wala sang immediate nga ginhimo ang taga Iloilo City Emergency Response Team. No? Ang ginaistoryahan naton ang senaryo, ang kaso o ang sitwasyon ni Mr. Porras tungod sa iya siniyang kabuhi. No? Nga nagapati diri ang pamilya nga kung may mga first aid, posible nakalabot pa sa ospital or kung nakita man bala nga gintawgan ganing emergency response team kay may emerhensya, no? Bisan first aid as per sa pamilya, sa mga himata, wala gid sila sang may nakita nga ginhimo sang ICER bangod sa ila sini nga panindugan nga hulaton ang himata sining ni Mr. Porras. Nagakadapat nga i-explikar ini sang Iloilo City Emergency Response Team. Kay kabuhi na diri iya sang isa ka padre de pamilya nga nagapaning kamot, nagapaninguha abisan sa gamay sini nga kulok karinderya, masustintuhan niya man ang pangadlaw-adlaw sa iya sini mga bataan, kag matagan sang mayong buwas damlag iya sini nga pamilyay sa aton sini mga kabumbo. Ano ayhan ang naghatag sa or tulod sa ICER nga ti isang pamilya di tanay pagtandugo na. Anong ila sini nga mga protokolo? Anong mga pagsulundan sa Iloilo City Emergency Response Team? Ang mga tingwaan naton nga mlabot ang ilaman sini nga linya para nga maka-explikar man sila, no? But for the meantime, sa aton sini nga mga kabombo, maghambag ka nga emergency response, no? But silingon nga mayara sang immediate, no? Nga mga lihok nga ma-address ang sitwasyon. Kung may napilasan, may first aid, kung may mga ginabatsyag sa ikayong lawas, ti first aid. Di man gid siling iya nga ICER na ginamabulong, matahi, maano din na maupira or whatsoever. First aid. Kaysa mga kasubong sini nga sitwasyon, labing importante ang ginatawag sini nga first aid kay dako sini iyang kay gayunan, no? Nga hindi mo na mapalabot pa sa delikado or critical stage ang ginabatsyag sa isa iyak ginarespondihan sang emergency response team. Sa aton sini nga mga kabombo. So, nga wala. Bisan ang punong barangay kuno sang Balabago, nagapayag nga do dismayado man siya kay dugin tulok lang kuno nila to kag mas tawag si gani interesado sila ya kung may himata pa ang ila sini nga respondihan o kung wala. 25 minutos na kaligad sa takna siningalaw na pagbalik nato na banwa dugang ang mga balita kagay impormasyon. Pamulso sa aton sining mga kabombo pabor. Kadaman sa mga kabombo naton pabor sa sining ginaduso nga pagpanubo sang age limit sang criminal liability sang mga minor de edad. Kagiban pa nga mga impormasyon sa aton man sining pangalaga, no? Duwa subong ka mabaskog nga linog ang nabatsyagan sa magkatuway sining pungsod Japan kag Venezuela. Sa aton sining karon nga mga kabombo kag later on, no? Ining statement bala ni Mayor Alfred
Romualdez nga ining 15 anyos nga suspect sa pagpangluthang dito iya sa may San Jose National High School sa Tacloban City, ang may plano man gali nga maghikog pagkatapos ang iya sini nga pagpangaluthang. No? Ang plano kuno sang duha amo sini batta ang 14 anyos ang nag-back out kaya ang balya sa India, maniro lang ko yung gyapon, di ko yung maghikog. Oh. Sa aton sini magkasimanwa. Oh, balik-balikan ta dugang mga balita kag impormasyon sa aton sini pa rin ang pagpangalagad sa Bumbuanay sa Unto pagkatapos sang mga importanteng mga panungdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico, ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Plasuela de Iloilo, Billboard of Activities for June 21 to 27, 2026. Siya magabalik agud maghatag sa inyo sang one great musical show. That's Mr. Totong Villaruz, kaupo na nga banda sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Hunyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plasuela de Iloilo Mags kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plasuela de Iloilo. Sa Hunyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plasuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang.
Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tub-tub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Tiyambal sang mga kamumbo ganin aton tinga waigid kuno sang may nag check man lang abi sa sining na stroke. Nya kay ang makadeklararya lang yang patay amo ang doktor sa aton sini nga mga kabumbo maning isa sa mga gina-check naton kay may doktor na nga naga-duty man mo sa emergency response sa aton sini nga mga kabumbo ti libalon ta ko may doktor sila nga upod pero ti ang isa pagin sa mga nagpalain sa buot sa pamilya kay why sila sa may nabatian nga ti kuhaan nyo na dira ay dalon ta sa pinakamalapit nga ospital ang ila sini nga nabatian niya patalgin niya istorya tawagin nyo na ito punerarya kay why nagaginawaw as per sa pamilya sa aton sini nga mga kauturan. 33 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Madamo sa mga kabumbuta sa aton siningagin himulsuhan ang pabor nga dapat panubuan ginman ang edad. Sa mga pamatanon nga sarang mapasakaan sang kaso pananglitan nga makahimo sang krimen. I-check naton ang report ni Bombo Jomar Villa. Bobo Jomar, sa report, please go ahead. Bobo Cham, nangin mayorya karon sa pumuluyo diri karon sa syudad. Ang ining ila sini karon nga pag pasugot o kung agree sa sining ginaduso bla sa bahin karon sang Senado nga panubuan ang edad nga mayara sang criminal liability considente halin 10 years old to 17 years old ining nasambit sa ni karon yang pag plano nga ay patuman kasunod man ini sa natabo sa damlag lang dito sa may bahin sang Tacloban sa dente involved to sa shooting incident ining duha sini ka mga minor de edad nga nagresulta sining may mga naglamatay kag karon di ba nagkapabilin pa sa ospital matapos sini nagkalapilasan Bamutsam. So based diri sa pakigangot naton na assess naton nga mayorya kay kalabanan sini sagin pamangkota ang iban mayara nga no comment mayara man nga do hindi la sila mag maka-decide pa subong kag ti ang nagpahayagid nga pabor ti amo ni ang mga naga-agree nga ti dapat nga ipatuman gilayon ining panubo sa sining edad nga mayara sang criminal liability so based diri sa pamulso naton sa pila ka mga residente o kung sa pila sini ka mga pumuluyo diri sa may bahin karon sang syudad sang Iloilo sunod diri kay alias Jen Bumbutsam negosyante ni siya diri sa Meria karon sang city proper. Sunod sa natungdan nagakadapat kuno nga ipanumbuan gidman ang edad nga may ara sang criminal liability kay ang kakatabo subong sunod sa iya daw kasubong nga nagasalig ang ining mga minor de edad
nga makahimo sang krimen kay bangod nga ti ginahimo nila nga do kasubong nga shield no kun nga depensa nilang ila sini nga edad kay ti como minor de edad nga may ara sang special treatment abi no sa ila once kun ini sila ang madakpan kung may krimen sini nga nahimo o kung komiter abi no sa aton sini nga makabombo suno sa natungdan isa man sa notesyaran niya subong nga ang mga kabataan nga do kasubong nga nangin agresibo no kag sa diin do kalabanan subong kuno nga mga minor de edad once kun masakitan once kun makabatyag sang kalain sang buot ti ang abot sila sining pensar amo ang magbalos no sila sining isika pareho amo nang resulta karon niya sang hindi sa pagansidihan ay kag subong man ti nagresulta karon sang kinagamo bumbutsam ti suno ban sa natungdan dugang again pahayag niya no isa man sa gidalantaw sa gani kunong rason no kun ining factor kun nga ang ti nagaka-experience o kun amo na ni subong ang batasan sa pila ka makbataan gina-consider man sini ang mga gadgets bla no nga once kun makauyat ang mga kabataan sa cellphone ti wanan mo mga daan kuno ang kabataan once kun ano makita nila sundon bumbutsam kapin pang kun waaya sang paggiya sa gidikanan no so isa na sa mga ginalantaw sini nga factor kun nga ang may mga kabataan no nga ti kasubong sini nga do makabalo na gid no sang ila sini nga ginahimo bumbutsam parebla no pabati ta si alias Jen sa mapakigangutan diri sa Bombo Radio. Yes, sir. Kaya ang mga kabataan subong kay gasalig na gidlang porket minor, gasalig sila nga hindi man sila mapriso. Tapos ang lain gid ang mga kabataan nagitsubong nga daan masyado na sila nga aggressive. Kag mga sensitive na gid sila sa gamay-gamay lang nga bagay. Dayon nila na tawag ni dayon nila react bala ang mga makabalos dayon bala kung ano man ang ano man nila da. Ako pabor gid ko ya sir, hindi gid ko ya magapugong sinasang kung sang naduso nga mo na nga ipapanubuan ang edad sang mga kabataan subong nga pwede na mapriso. Buti di ba may kabataan ka ma'am no? Kaya eskwela. May ara pa ko sir, may isa pa ako nga grade 7 subong. Pero ang importante ang disiplina ara no? Oo, amo gina sir ang dapat gid lang kay ay grabe na ginang lain na gid subong lagan sang aton nga panahon subong. Ano ginalanta mo rason nga do galain ng bataan no? Tungod siguro sir sa sa cellphone, sa social media bla kung ano makita nila, ginailog nila. Ilog lang no. Amo na gid lang na. Kung kaluluoy ang mabiktima no? Oo sir. Kay syempre ay masalama ang ginikanan sang mga biktima, ay masala mahimo na. Anong mambal mo to sa natabo to sa Tacloban to? Shooting to? Ano sir siyempre daw kasubo gid sir subo gid katama sir kay makuno bala susulod na gid sa eskwelahan abi mo kung porket sa sulod ka eskwelahan safe ni mo kabataan hindi gali sir manang ano gali kinanglan pangaman kita permi sa panomdom sa kabataan naton bago sila maglakat bala wala na ako. Si alias Jen no actually may kabataan sa Patbilog ang Tatlos College na gani mo no sa bangod man ti sa pagkapisan man no kag subong man ang isa high school no damo na ang isang minor de edad bumutsam ti nakadepende na kuno na no sa pagdisiplina man isa ba na sige na consider niya ngang iban sa ding mga kabataan nga nag-engage sa munabing ang buluhaton na nga magkatugas ang halit simo sining isika pareho bangod man sa kakulang sa pagdisiplina man no sa tagsa sinik mangginikanan kay manotisyaran mo ang natabo to may Tacloban ang isa to ka suspek do malayo to sa ginikanan sang sining isa sa mga suspitsado rason nga ti once kon maka-engage no sa mga barkada kag dra na sila nga
buyo. So magluwas sina suno mandrio sa kay alias Joe ang crew no sang isa sining karinderya ang agin pakigangutan nato na Bombocham ti paborman siya no sa sining ginaduso sining pagpanubo no sa edad nga mayara sang criminal liability. So no, sa natungdan kay Bisaya sining observation, although nga tiway man sa kuno sang kabataan subong nga minor de edad, pero Bisaya kuno sining observation do masami ang kabataan subong abusado na suno sa iyati bisabi mga tigulang da sa ila sini nga tupad ang kabataan do way na kuno naga respetar no kag subong man ti nagaresulta ng iban nga naga-engage karon sa hindi mayo sini nga buluhaton kay amo na gani bangod nga may ihibalo man sila kung paano no kag kun nga ang hindi sila abi hindi abi sila dayon mapreso bangod gani nga himo nila no nga do panaming ang ila sini nga edad Bombocham kag subong man ti amo nang kalabanan sini nga mindset nga once gani ko minor de edad no nga hindi sila dayon dali mapreso rason nga ti resulta ina no isog pagid sila Bombocham once kun may ara sila sang himuon sini nga bagay nga hindi makapamayo sa ila sini nga isig kapareho kay sa natabo to sa may Tacloban sunog gani sa yati mas pabor sa gani kuno nga preso mo no galing kay mga minor de edad may ara sang nagakaigo sini nga intervention ang DSWD. Aribla no si alias Joe ang crew sa mga interview sa Bombo Radio. Parang ang mga kabataan matarong man. So bali pabor ikaw? Okay, pabor ko. Anong ginalanta mong rason nga daw nga subundo ka aggressive now? Hindi ko bala magpatan ban siya madala sa mga cellphone do abusar na gid bala nga do hindi madisiplina. Amo na pinagusto sanda kun di mapriso. So do ginahimo nga no. Uy, di kinanglan daw gasari siya nga minor pa, hindi mapriso. Special. Oo. Ito sa mo observation, may nagkakatabo na nasubong din, no? Oo, may ara na Oo. Ano mambal mo to sa natabo to sa Tacloban? Ipapriso na lang. Oo. Si alias Joe Bombocham no sang mapakigangutan dari sang Bombo Radio. So far based sa aton sini nga pag pulupangkot sa pila ka mga area diri sa syudad amo nang kalabanan no nga pahayagid nga pabor pero sa subnado ay pamanggid sang sini no sang final sini karon nga desisyon kun balati agrihan na kun ipatuman ining pagpanubo sa edad nga mera karon sang criminal liability Bombocham. Amo ning isa sa mga ginadebatihan sa karon Bombo Jomar kay sa idalom sa Philippine Juvenile Justice Act no or Republic Act 9344 amended by RA 10630 ining children in conflict with the law or children at risk sa aton sini mga kasimanwa ti kon over 15 pero under 18 exempted ini sila magluwas lang kon mapamatud-an nga ang ila sini nga ginhimo may ara sang discernment no or kun ang ila ginhimo bla nahibaluan nilang konsekwensya sa ila sini nga ginhimo no ti kung madumduman mo pa may mga conversation ining duwa ka mga suspitsado nga nagahambal sila gani nga hindi tani mapriso ano lang tani maigo lang kita sa kay may juvenile justice kuno mo sini mo sadto no so nagasalig sila but bangod man nga may ara sang discernment 15 anyos pero under 18 sarang ini sila iyang mapreso sa aton sini nga mga kabombo no kun mapamatud-an nga may discernment sarang sila
nga mag-undergo sa appropriate legal proceedings. Katulad sang 15 anyos, no? Nga shooter, tigin file na inisaya sang complaint nga murder. No? Sa aton sini nga mga kauturan. But ang 14-year-old, Bobo Jomar, makabig ini siya nga criminal or exempted sa criminal liability sa idalom sang Juvenile Justice and Welfare Act, pero magapaidalom lang kuno sa intervention program. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo, amo ni karon ang isa sa mga nagakadapat sini iya nga hatagan sa nagakigo nga pagtamod kung kinahanglanon na ginman bala nga panubuan ang edad sang isa iya ka makabig naton abiti pamatanon, no? Nga sarang mapasakaan sa nagakigo sini nga kaso pananglitan makakomiter sang krimen, Bobo Jomar. Amo gani no, so amo na ang amo nang isa sa kinalantaw sa karubong sa kung paano nga matagaan sang nagakaigo sining atensyon, no. So to gani sa mga napakigangutan naton mismo gani sila nga ara, no, sa loyo sang ila sining kabataan mo butsamti may mga best kid kuno kis ang may ara no, may ara sang hindi kisa nila maintindihan, no, ang ilan sining kabataan ti ay hampakaron kun why nagid sa loyo, no, sang ilan sining bagkanikanan mga tagsa sining mga pamilya ay mata bubutsam kag subong man nga ti ang matabo sila maka-engage sa hindi man mayo nga impluwensya sang grupo bubutsam sa aton sining makbombo rasod kati nagaresulta karon, no, sang pag-engage sa hindi mayo sining hilimuon sa ila sining isig kapareho, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumovilla, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Tisaton sini nga mga kasimanwa, nagakadapat na gidman siguro nga balikan naton ining Juvenile Justice Act or Republic Act 9344. Sa aton sinikanon nga mga kabumbo. Kaysa na siling naganin aton madamo na kitaya sa nga nasalapuan nga mga hitabo nga gina-take advantage ining Juvenile Justice Act or ining RA 9344 sa aton sini nga mga kasimanwa. Ginagamit sang mga kriminal ang mga minor de edad sa pagsalig sini nga kung minor ang madakpan, hindi sila ya magpangatubang sang kaso. Oh? Sa aton sini nga mga kuturat, ginagamit sang mga durugista as courier, ginagamit sang mga katapo sang organized group nga magpangawat, magpanulod-sulod, mga akyat bahay. Kag sa karon sini nga mga tinion, may pila na ya ka mga insidente nga ini sila ang involved na sa pagpamatay. No? Nangin problema man ini kay pananglitan nga involve ang isa iya ka minor sa, for example, robbery. No? Tapos ang senaryo abi gindipinsahan man lang sang empleyado or trabahante sang ila sining ginhold up, and it's suwapen nga napatupan sang kamot ang minor de edad.
nagalabot sa punto nga mabalikan pa iya ang nagdipinsa lang sa ila sini kaugalingon. No? Kay sila ang yara sa legal nga panginaron. Rason nga siguro sa lain nga paghangop or may iban siniya nga lain pagid ang interpretasyon, ginagamit nila bilang tool ining Juvenile Justice Act or Juvenile Justice Law para iya nga mapalagyuhan ang ila sini nga krimen nga ginbuhat. Oh. So, it's about time na ginman siguro nga i-revisit or i-amendaran sa aton sini nga mga kauturan kay kung dalon ini sila sa mga crisis intervention na unit, may ara gid man sang mga pamatanon abi nga ti nagabag-o or napilitan or nadalahig lamang bangod sa ila siniya nga mga grupo, amigo, abyan, so on and so forth. Oh. Pero kung inyo sini manotisyaran sa aton sini makasimanwa, may mga hitabo gani sini lamang nga mga binulan or sang nagligad sini nga mga binulan nga nangin rampant ang rinambulanay, pagpamuno iya banwa, and then later on nabalaan galing ang mga suspect na mga minor. Oh. Miyembro sang mga gang, may mga kopdanan man silang legal ng pang-inaron, dako sini ang posibilidad nga amo sini ang briefing sa ila, pamuno ka lang, lampos ka lang da sang bratiha, habuya sila bato, kay ti, ang madakpan, hindi ka mamapriso. Oh. So, amo kung tani ni ang mga yara na iya sa legal nga mga pang-inaron ang magiya, magahatag sang guidance. No? Hindi iya nga i-expose nimo or i-exploit nimo ang nasambitan sini iya nga layi para iya sa mapalagyuhan ang imo sini iya nga liabilidad or criminal liability sa imo sini nga ginhimo. Oh. Kag siguro nagtingob na tanan. Oh? Social media, mga nagatuga sinisang hindi maayo iya sa psychological development sang youth, ang mga application sa pwede mo nga ma-download sa imo sini nga cellphone, sa computer, so on and so forth. No? At the same time, ting mga events nga nagkalinabo sa iban siniya sa luwas sang pungsod. Sa nagkalinain sining estado. So, may ara sang pag-replicate diri. Oh. Sa aton sining mga kauturan. Ikagapon to presentar naton diri nga ang similarities sang mga shooter from the ACLS or ALCS high school, kadto sa Columbine shooting, pakadto sa San Jose National High School sa Tacloban City nga pagpaniro. Oh. May idolo sila or may sila isa ka fan sang isa ka metal band nga kung i-translate nimo ang pangalan sa ilang sini nga banwa, nga banda, why sila labot ya sa iban? No? Ano ganitong ining KM-FDM? No? Sa aton sini nga mga kulturan, kein Mehrheit for die Mittelfeld. German man talang-alang engineer ba? Oh. Ang butselingon sini sa English, no pity for the majority. Oh. Ti maka-alarma na ini karon. That is why nga sa aton sini iya nga mga lawmakers
nagakadapat nga mag-double time sa paghatag sa nagakaigo siniiyang nga mga regulations, prohibitions, no? Para nga hindi na iya, no? Madugangan pa mga kasubong sini nga kaso. No? Kag may similarities gyapon ACLS or ALCS nga shooting to, ang perpetrator naghahikog, ang Columbine shooting, ang perpetrator naghikog sa San Jose National High School shooting incident. Isa sa mga suspect ang nagaplano nga maghikog. As a matter of fact, may ara na siya sa suicide note. Amo maning ginhambal niya sa kaupod niya nga 14 anyos, gali ang 14 anyos nag-back out. Ini ang confirmation sa interview sa kay Mayor Alfred Romualdez sang Tacloban City. Mabati tabla engineer sa interview niya sa Billionaire News Channel. Nasaan po ngayon itong 14-year-old? Nasa police station ngayon dahil kailangan niya ng security. So baliktad, he's being kept for his own security. Yes, because you have towns, you have areas in cities wherein you have what we call a tough neighborhood, and San Jose is a tough neighborhood. Mhm. And there are people outside gathering, in the police station and heckling and saying, they want revenge and they want to take the law into their hands, right? So, they need to be protected. Kaya yung tinanong ko nga sa DOH, hindi niya pwede, for a child to do something like this, basically he's mentally not stable. Can we put him in an asylum or temporarily in a psychiatric ward, in the hospital and just, also preventing from killing himself? Because na-discovery namin, may sulat siya. It was a suicide note. He had a suicide note in the past. Yes. He had the suicide note prepared. We got a copy of that. In fact, it started by saying na pag nabasa nyo to, by the time you read this, I'm probably dead. And the plan from interviewing the two, lumabas nga na may usapan sila after this shooting that killed themselves. But the older one backed out. And the younger one, it's a 14-year-old that said, the younger one ituloy. started to, basically run away from the 15-year-old and said, I'm not killing myself. Yeah. And in fact, I'm going to continue what we started. Which is to kill others Yes, instead. to shoot up. Tingnan mo ng konfirmasyon with Tacloban City Alfred Romualdez. Dito gali sa San Jose, Tacloban City. Makambal kita yung mga tawag lito, engineer, mga hangkilan man. Ginapustingan ko to sa sagwa sa police station. Pero isa pag nila ka-concern kay mismo ang bata may ara sa suicidal instinct. Kag ang puno sini is bangod sa bullying. But for now, ay pag hindi mapadalma ng bullying, but isa sa mga rason ng mong bullying. Ti pagkabalo sang kadamaan sa mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas, grabe kampanya na yon, anti-bullying. Stop bullying now! Amo sinamusad to! Ang iban sinibanwa, nag-post pa sang tuman kalawig sini nga istorya. No offense meant, but ang realidad lang, plastar pa sang lawig-lawig yung mga istorya nga ginbully man siya kuno, was a victim of bullying sa school, amo siniamusad to. Ang iban ti grabe nga, pagdumdum man sa unas niya sa estudyante ko, eskwela ko, kaagi man ko nga ginbully, ginasuyaan ko, amo siniamusad to, pero anong nagaklinabuaw sa aton sini nga mga kabumbo? Ako hindi na ko gusto piya nga magdugang,
Sa aton sini makasimanwa, gani hindi ko na lang pagpakita ang mga nagkalain-lain sini nga meme. Tuhoy iya sa 15-year-old nga suspect sa pagpaniro, nga ginasuyaan ang iya sini nga gunting, ang haircut niya. Oh? Di anong problema sa flat top nga haircut insineraw? Di ba? Base ko naga si 80 to siya or whatsoever. Kung clean cut man dirati, anong problema nga asuyaan gid? No? Tiya mga naga-champion sa anti-bullying, nangin bully naman kamo pinagi sa pag-like, sa pag-share, sa paghaha, sa share nga mga meme batok sa sining 15 anyos. No? Timayo lang gani kay dito saya sa San Jose, Tacloban City, gin na priso. Kung diri guro sa mga under na sa BGMP, pwede gani ka video call to ang source ang transaction sa illegal drugs. Kung mga diri lang sa na priso, kita pag guro mga meme batok saya. No? Pero ang punto sinibala, anti-bullying, mag-champion man kamo sang anti-bullying, blati nga i-share nga mahaha or kumano pa kamo dira. Kag ano yung problema sa buhok sang tawo, no? There was a time nga ni engineer nga may nakasugata sa akon, kilala ko, suod ko man nga biyan. Ginmunoy ako. Nya, pre, grabe mo nga piluka ba? Oh, nya, gatindog niya imo piluka, sila ko inspired by flood control ini pre. Oh. Yeah. Pariyo ka mo reaksyon, engineer. Oh. Lungulo dalan sa kag magdukoy-dukoy. Oh. Oh. Amo sinabala sa aton sini nga mga kulturan, no? Mayo lang kung kaisa. Kung bisan pa paano makasukma si mo mga suod mo or may mga tawo gid man balaya nga ti bisan ano pa ka palagtik sa istorya medyo nga do ang tunog niya siniya do joke pero ang lagtik niya nga do insulto gadulot na may mga tawo gid nga ti grabe dayon mag reverse sa aton sini nga mga kulturan. Oh. Sa mga nagapamangkot da kung gusto ninyo ilugod ang piluka ko. Hambalo yun lang yung mga barbero nga ang inspired by flood control. Oh. Di ko pa matukiban kay gusto ko sunod ko nga haircut engineer ang malita inspired naman. Basi kong mahal. But anyway mo sina, no? Sa aton sini nga mga kulturan, kung gusto nyo man iya nga mauntat ang bullying, no? Ti dapat maumpisa gina sa inyo. No? Kung gusto nyo man iya nga madisiplina ang mga next generation, ti siyempre dapat maumpisa na sa mga nakauna hambal sa kilala ko mga nauna sa duyan bla. Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Kay kun hindi kita ya maghatag sa nagakaigo nga pagtamod, hilabi pa sa emosyon balatyagon sa mga new generation, makabig man naton iya nga ikumparar sa mga nagliligad sini nga mga generation, medyo sensitibo gid man sila. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung kilala gani ni engineer, may makita siya bala engineer nga nagadala ka sobre kag puti nga bond paper, tapos puti lang nga bond paper nga nagahuni-huni amo na ginakibang dayon mo. Ano na ba nila? Pero may iban man niya nga ginabili lang sa table mo. Tapos hindi na ko makita na pagkadasungan na. Arang itsaw? But anyway, sa aton sini nga mga kasimanwa, no?
Isa pa gid amutong napurnada nga shooting incidente sa aton sini nga mga lawmakers double time gid no sa pagduso kag paghimo sining mga prohibition kag regulation siguro sa bahin sa paggamit sa social media no kag hatagan gid sa nagakigo sining importansya sa bahin naman iya sa tagsa kabulutuan ining bullying. Okay, kadamo na sang hindi mayos gid sini nga epekto, no? Hindi lang kay sa biktima kundi pati na mismo sa nagapangbuli. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Inibolagan nimo ang kurman, Bombot Shama Blanco Vergabilin sa imo sa manayang hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for June 21 to 27, 2026. Siya magabalik agad maghatag sa inyo sang one great musical show. That's Mr. Totong Villaruz, kaupo na nga banda sa concert at the Plaza, blasting of alas 6 ang gabi sa Hunyo 27, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo Mugs kag madamo pang iban ang iga-parapol sa mga suki sang Plus Wala di Iloilo. Sa Hunyo 28, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. The world is set para sa isang makasaysayang yugto sa football. Mula sa host nations, United States, Canada at Mexico. Ihahatid namin sa inyo ang bawat goal, bawat sandali at bawat tagumpay. Manatiling nakatutok para sa mga balita at updates ng FIFA World Cup 2026. FIFA World Cup 2026. Dito lamang sa Bombo Radio Philippines. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kun iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit, masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imo palibot.
Eskwelahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala? Nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporter sang saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sang healthy blood pressure kag nagasuporta sa overall heart function. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sa mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched.
#1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Ani na ako. This is Tita Regine. So welcome na diri sa kahapon lamang program on a beautiful Thursday. Kahapon maulanin, subong mainit ang aton nga panahon. It's the 25th of June 2026. Kumusta ka muda? Nabusog na gid sang inyo ginpanyaga sa mga nag-skip sang ilang nga lunch, hindi magbunda kaon karon sa dinner. Basi bawi-bawion yung gid sa todo-todo bala. Anyway, sa sining hapon balik kita sa pagdalom sa inyo another set of beautiful stories. Of course, padayon ta ang ulat na natapos ng sulat diri ni Mr. MSS, in particular sa iyan nga episode after nga nangin street vendor sila ni Candy, nangin rent-a-car driver naman siya. So, padayon na nato ni nasa diligid lamang madugay. For the meantime, I hope ara nagid ka mo komportable na kag sa pinakapaborito nyo gid nga pungkuan or hilay-hilayan or higdaan. Kag kung may ara sa mga istorya, kabay, may ara gid, kag na-inspire gid sa mga istorya mga inyo nabatian diri. Take time. Samtang nagapamati, pwede gid nga makasulat-sulat sa mga kasaysayan nyo man. And then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or pinaka-fastest, i-email ninyo if you can. Kung kaya man lang, i-email ang inyong mga istorya sa ato nga email address, bombo_iloilo@bomboradio.info. So, salamat sa pagiging my companion once again. Ang mga mag-classmates dira sa KLPT. Ready naman ka mo? Para sa sininga hapon, ako I am ready na. So, here's our song for everyone. This is from Jose LG Fuentes. Panumpa. This is Tita Regine and this is KLP. Good afternoon. Walay supod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awi, nagambak-ambak kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy o pasali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahangturan, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tunggog, kay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanunta ang atong mga saan, bukos kiring gugmang way sama. Sakit o
Kalipay, kalisod o kaguol, alagaaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusasaw ang nga tungkol magay kita. Usa na kay kita, usa na. Manumpa, Jose L.G. Fuentes. It is now 2:22 in the afternoon. So yesterday, nagsugod kita sa this particular episode nga gipadala diri sa Anto ni Mr. MSS sa Quezon City kung sa diin sa pagiging street vendor samtang nagapangabuhi sila ni Candy. Kay timiara na sila sang bata, na pahalin to sila, no? Kay may clearing operation ang MMDA. Pero wala man siya naguntat. Parang mapatigayon ang iyang provide para sa iyang family, especially sa iyang bata. So nag-apply siya bilang rent-a-car driver sa isa ka company kung sa diin ang iyang nangin ama, si Hilda, mga 44 years old, may 2 ka kabataan, pero daw hiwalay siya sa iyang husband. And so nasugod na siya, ginpadala siya sa L301, kag ang iya to nga mga nangin pasahero, isa ka grupo sa mga madre. Why siya napabalo nga wala pa siya kaagikad to dito sa Tagaytay, nagambal siya nga kaya niya nga idulong dito. But sad to say, mga kundi indiin nagalito yung ginapang subay nga mga dalanon. So nagtalang sila nga do layo-layo gid. But long story short, nakalabot man sila sa Tagaytay. Kung sa diin nagpangayo siya pasensya sa ini nga mga madre kay nagtalang bali sila sa inconvenience nga iya nga nahimo kay nagayo siya nga ti kung pwede hindi na lang pag ipalabot sa iya nga ama ang natabo. Nangayo siya pasensya kag in a way gin lugpayan man siya sa mga madre nga nagambal sa iya nga sa tanan ko nga mga drivers nga ilang na encounter, mas better na lang siya kay ti kabalo siya magpangayo pasensya, tapos may humility siya, kagin pa-assure pa siya nga next time around nga mag-travel naman sila siya gihapon ang kuhaon nila nga driver. So diri kita magasugpon sa iya nga sulat ni Mr. MSS sa Quezon City. So, Tita Regine, sa nakabayad na sila sang arkila, naglisensya na ako nga malakat, saka mabalik na sa Metro Manila. Nanginhilway na ang pamatsyag ko, kay nakahangop sila sa akon. So, nagbiyahe na ako pabalik sa Manila, ginapangtandaan ko na ang mga exit points marker sa kada banwa nga maagyan ko. Kag antes ako magdiretso balik sa balay sang employer ko, nag-agi anay ako sa bookstore kag nagbakal sang libro nga mapa sang Metro Manila kag mga kaprobinsyahanan. Ang pangalan sang libro, Ins and Outs of Metro Manila and Nearby Provinces. Wala ko ginuntatan basa. Hasta nga makabisado ko ang mga dalanon, Tita Regine, gani sa mga madason nga mga nangin biyahe ko, wala na ako nagatalang kag ginakulbaan kung medyo malayo ang mga biyahe ko. Tita, ari naman ako sa ipagasaysay ko sa imo nga. Basta, ikaw na bahala. Kung wala ako biyahe, ginahimo ako personal driver ni Hilda. Si Hilda mo ning iya nga ama ang tag-iya sa rent-a-car nga company. So, personal driver ako ni Hilda sa iya mga ginakaduan nga mga transactions. Kay tungod ko nag-updanay kami, hindi man malikaw o hindi man malikawan nga may istoryahan namon. Hasta ang mga personal nga mga bahin namon sa kabuhi. Amo kami sina nga duha kung nag-drive ako sa iya. Tubtob isa ka adlaw, nag-open up siya sa akon, nga ginhambalan niya ako sang prangka. Hambal niya, sa ilang buwan ka na nagtatrabaho sa akin bilang driver,
ikaw lang ang nakilala ko na mahaba ang pasensya sa kalsada. Maalaga ka sa mga sasakyan. Masipag ka at hindi na kailangang utusan. May kusang palo ka sa buhay. May aaminin ako sa iyo. Sa mabatian ko, ina, nagpalamalhas ako, Tita Regine. Ara kami sa sulod sa salakyan, sa nag-iistoryahanay kami, pakadto sa isa niya ka transaction, kag medyo ma-traffic sa time nga ato. Hambal pa niya. Alam mo, na may gusto na ako sa'yo. Alam ko hindi tama, pero kung gusto mo, isisikreto natin to. Hindi nila malalaman, kasi palagi kitang kasama bilang driver ko. Kapag pumayag ka, ipa-priority kita sa mga magiging biyahe. Pero kapag walang biyahe, magkasama tayo sa labas. Tita Regine, sa edad ko nga 18, ano pa ang mahimo ko? Kundi magpahuo na lang. Total, ang nagsulod sa pensar ko, makabiyahe ako sa madamo, kag sagodun niya ako. Sa laktod, nangin sugar mommy ko siya, nang patago. Pero wala ako nag-aabusar sang pagpangayo sang kwarta sa iya, kundi puros biyahe lang gid. Kag kung wala ako biyahe, nagakadto kami sa mga lugar nga wala sa makakita sa amon nga nakilala kami. Naga-check-in kami nga duha sa mga budget motels, Tita Regine, kag may nagakatabo sa amon nga duha. So sa liwa, Tita Regine, diri ko naman ipagapos ang permi ko lang malawig nga sulat nga ginapadala ko sa imo. May kasugpon pa ini sa next ko nga sulat. Kung pensaron, tita, do ginahublasan ko na ang kaugalingon ko sa imo nga program. Pero these are the truth behind my past life. Luyag ko naman ini maipagwa sa dughan ko. Madamo gi nga salamat sa malawig mo nga pasensya sa paghangop sa mga ginapahayag ko nga mga kasaysayan ko sa kabuhi kag sa mga fellow KLP letter senders and listeners, mga ginakabig ko na nga mga classmates, tani mahangpan nyo man ako. Sincerely yours, Mr. MSS of Quezon City. Ay nako, Mr. MSS sang Quezon City. Kung ano-ano nga mga sitwasyon ang imo nga mga ginapang sudlan at 18, grabe. 17 years old, nangin tatay na at 18. Wow, may mistress ka na. Well, anyway, madamo pagid ang mga kasugpon sa sininga sulat sa aton, and yes, I agree with you. Hindi tanan amo na kaisog parang mag-go naked kumbaga, no? All out na sa pag-share ng ilang istorya sa kabuhi. Kay ginapasalamatan ko ikaw sa imong pagsalig sa sininga programa, ang kahapon lamang program, para nga maisa-isa mo kag mapahayagid ang tanan-tanan nga mga nagkalatabo sa imong kabuhi for the purpose nga ang imo istorya makuhaan man sa mga leksyon sang aton nga mga tagpalamati, and at the same time mga inspirasyon. So thank you Gidanay for the meantime, because I know madamo pa ang mga kasugpon sa sining mga istorya mo. Mr. MSS of Quezon City. 30 minutes after 2 o'clock sa aton nga pagbalik, istorya naman ni Mia sang Bingawan ang aton nga iga-share sa inyo. This is KLP and this is Tita Regine. Magabalik kita. Mag-observe ang maayong nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon?
Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon, kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na. Balik na kita kag siguran tabas ang ining duwag nga i-share sa aton sa sining nga hapon ni Mia sang Bingawan, and may mga pictures siya nga ginapid. We will show them sa inyo after sa pagbasa naton diri. Ang tigalo sa iyang episode, Kagawad si tatay. Ka and then dash gawad si tatay. So may buot silingon. Dear Inday Regine. Mabugnaw nga kahaponanon sa inyo tanan. Ilibinigid sa imo, Inday Regine, kag sa tanan nga mga viewers, kag listeners ng Bombo Radio. So gusto ko na lang tani magpuro pangapi, kag magpamati isang KLP. Hay, ginagaret-garet gid ako ni Lolo Dencio. Tawgon niya ako nga ati. Pero sa nagkadto kami ni Jesusa sa iya nga gindalaan namon siya sang ubas kag mansanas, tawag niya sa amon mga birhenes. Kay newspaper dala ko sa iya, kagin publish ko ang picture niya nga black and white, plus ang binalaybay nga ginhawa ko na gani kahimo. Tawgon niya ako nga ati. Hala, kamuda nga duwa. Kag pagbalik ko, dalaan ko kuno siya sang hilo. Ay, Lolo Dencio, mahal ang hilo. Lubok na lang nga aloy ang dalon ko sa imo para may sudan ka. Wala swerte, lipong ka pa. So amuin na si Lolo Dencio magkarinyo brutal. So karinyo brutal. Sunlugan na ilaning ilay nga duwa ha, mga kabombo. Basi abi nyo nag-aaway na ni sila, wala. Ginasunlog ko lang si Lolo Dencio, ari na. Kung magkadto ako sa ila, pamangkuton gani ako sa iyang mga hinablos kung sino ako, sabat ko, si Luning ni, ang nubya niya, wala niya kayo pakaslan. So, sang sinilang, islan ko naman style ko, singgit ako sa may kudal nila nga, Shopee! So, in fairness, damo si Lolo Dencio fans sa amon diri sa 2nd District. Isa na dira si Darlene. Nabalaka na siya, hindi na dira kakadto si Lolo Dencio sa Bombo sa pagdulong sang sulat. Kay masakit tuhod na. Nagpangabay siya sa akon, nga kung pwede, dalaan ko siya balanyos o kung harampol. Bisan ano kadamos ang obra ni Miss Darlene, wala siya kabatsyag kapoy kung makaharakhak siya sang istorya ni Lolo Dencio. Si Lolo Mike Pagali sa 2nd District, Lolo Mike, kung makita mo ako, bugnuhalang ako, kay gusto ko man ikaw makilala. Si Lola B pagid. Sigurado ako, isa lang kita kalugar. Lola B. Arala ako sa pavilion kung hapon, nagazumba. Basta ang dogalinas, kabuka nga botelya kung magsaot. Ako na ina. Si Mia sang Bingawan. Sos apahambol ka pa. Minami kay glamong saot. Lola Amparing, lablab ka ginamon. Abi mo Inday Regine, ipakita ni Lola Amparing ang listahan sa mga sulat niya sa KLP. Daw halos mapuno ang notebook kung ano nga date niya ginpadala, pero mapati ka mo. Nga sa pila ka pages, wala gid erasures. Amo man si Ma'am Inbi, may listahan siya sa mga kanta niya sa notebook. Pila ka pages, wala man erasures. In short, both of them are perfectionists. Hi, Inday Regine. Indirect dedication palang story na. Nakasiguro ako kung hindi ko pag-i-mention ngalan ni Lola Amparing, patay gid ang radyo. Sa gihapon, inising Mia sang Bingawan, Iloilo. Sa ako naman istorya, Kagawad si tatay.
Kay Father's Month subong, hindi man mapaperde ang akong tatay. Ang tatay ko, gwapo, mapisan, istrikto, honest, maisog, palabulang, kag mabinuligon. Bisan grade 2 lang si tatay, pero maalam, kag panguma lang ang obra. Matipig man si tatay sa iyang kinitaan, kag sa iya paghimudos, nakabakal si tatay sang duta, nga amo inasubong ang ginauma namon. Kay walo kami nga magulutod, kun kaisa, do hindi namon si tatay maintindihan. Gusto niya maobra lang kami sa uma. Kung hindi kami mag-obra, mahambal ina siya. Pierde gobyerno sa inyo. Kung wala klase, obra kami anong kaadlaw sa isa ka semana. Pero kung Sabado sang hapon o kung Domingo, pwede na kami kalagaw-lagaw. Pamiesta, excursion, kag pamasyar sa mga paryente namon. Pero hindi lang mo sinakahapos ang pangabuhi sa umma. Daw magkarot, may makawat karbaw, may mga bandido, may mga nagailinaway, may mga dumtanay, hinisaay. Sanggamay pa kami, amo na agyan nga wala kami gatulog sa balay. Ang mga Philippine Constabulary sa balay gatulog. Amon kamalig sa uma, ginsunog. Tapos sa mga bandido, nagapinalupok sa unhan kabalay. Amo ina nga ginakaduan kami sa mga PC para magronda sa amon nga lugar. Gamay pa kami, kag daw hindi pa namon maintindihan kung nga anang hingabot nila si tatay. Sang pandemic ko lang nabalaan, kung anugid ang mga nagkakalatabo, sa mag-istorya ang 92 anyos nga tigulang, nga amigos ang una ni tatay sa pihak nga barangay. Si tatay napatay 13 years ago na, Inday Regine. Istorya ni Tay Tony sa akon, ang ginhalinan, nag-inaway ang duha ka grupo sa tubaan. Pero ang duha ka grupo, mga paryente manamon, naglinab-anay sila. Si tatay, kag iba namon nga paryente, nagtambag lang. Kag ang duha ka paryente namon nga naglinab-anay, lunsay pilason. Sanday tatay man nagkarga sa duyan, kag dalon sa hospital. Anay nga nag-ayo na sila, si tatay payang lain, kag si Noybert nga hinablos man ni tatay, kay may ginaapinan kuno si tatay. Gindumta nila si tatay, kag si Noybert. Ginbantayan nila sa alagyan. Medyo madulom na. May nag-agi, abi nila si tatay, kay mataas man nga tawo. Ginluthang nila, patay. Tapos nagpalagyo sila. Mapilahan ka tuig, nagbalik sila. Kay tigulutom, kadto sa balay asawa na luhod-luhod kahibi, mahulam kaparay. Ginpahuraman ka amay ko, nga wala bayad-bayad. Isa sa mga nagahandom nga patyon si tatay, si Romy. Naluthangan man, gindalaman sa hospital diri sa Iloilo City, pero sa dumalag kapis ini sila ga Estar. Ay, luhod-luhod naman asawa ni Romy pakitluoy kay tatay nga kadtuan sa hospital. Ang amay ko, tupod kay Noybert, amo nagsugat kay Romy sa hospital. Gindala pa nila sa balay namon sa Leganes para lapit lang magpa-check up. Sila man nga duha, gadapit-dapit kay Romy, latay sa kahon. Gatulok lang ako, gainit ulo ko. Amo ini kaastig sang amay ko. Pinatawad niya pa ining kriminal nga ini. Sa mga 2010, kadto si tatay sa balay sa Leganes, siling niya sa akon, dako gid problema ko. Siling ko insahaw. Nadula ti tulo ka lupa ta nga ginpiyansa sa kay kawatan nga taga Kalinog. Tapos na kaso, kwaon ko ti tulo ta sa korte kahaniway, hindi nanda makita. Kapila na ako magbalik. Siling ko, insa nga ginpiyansahan yo inang makawat nga ina. Kay gapangabay, gidabi si Nonoy Mochino nga buligan. Ti daw hindi man ako kabalibad. Siling ko, sige,
ako makadto sa Haniway Court kay kilalahay kami ka judge. So amo to Inday Regine, gin-trace namon at to gali sa Barotac Nuevo nga court. Ti maayo kay kilala ko man ang judge, dasig lang. Dala ko na titulo kaduta namon sa balay. Lantawon ko titulo namon, puro lang istampa, pila ka pages. May ginpiyansa sa kaso nga murder, homicide, robbery, may ara man nga ginprenda sa bangko. Saling ko, tatay, sanday sinu ini nga ginpiyansahan mo? Tigin eksplikar man sang amay ko. Kadamo gali ang gigawad mo sa prisuhan, sa ospital, kag sa bangko. Sa subong nga wala na si tatay, na-realize ko nga ako gali nagpanubli sang iya pagkagawad. Pagkakagawad. So sobra pagid ako iya gani. Kay hasta ate, gingawad ko man sa prisuhan. Tawagan ni sa akon sang office mates ko, kagawad gali. Kay gawaron ko sila ya sa prisuhan. So, kagawad, gali, kay gawaron ko sila sa prisuhan. Hindi gani hospital. Hasta employer, ako managawad. Tatay, ang pwesto mo nga kagawad, ako lang manubli. Happy Father's Day. At this time, we're going to show the pictures. Naging padala diri sa ato ni Mia. Can we? Partner, pwede na. First picture, si Lolo Dencio. Kaya gitawag niyo si Mia nga ate. Kay anytime, bisang katagiti, ang init, nagalusot, kaya gina-surprise attack siya ni Mia. So si Lolo Dencio, nalipay gid, kaya ginpadalaan ni Miss Darlene sang balanyos sa sakit sa tuhod para makapadayon sa iya pagsulat, nga makahatag kalipayan sa kadamaan. Next nga picture, obra pangape, di buenas, gid ako ya Inday Regine, laban pa pangape sa obra. Every Saturday, call na sang editor ko ang breakfast buffet sa isa ka hotel. Kag may coffee allowance pa ako, halin sa publisher ko. Kanami isang buhay ko, parang live. So, salamat gid Inday Regine sa pagbasa sa gihapon. Ini ang kagawad nga wala sang barangay. Mia sang Bingawan. Ay, abot sa inyo, Mia. Kag Lolo Dencio, ano ini? Balusay na lang. But anyway, we know that you love each other and you appreciate each other. So, subong natukoy mo na. Ikaw gigali ang nakapanubli sang pagiging kagawad sang imo nga tatay. Ginagawad niya ha, ginahimo niya pa yang putika ang inyo nga titulo sa duta, kibot ka lang, may damo-damo istampa, kaya gali may mga ara siya nga homicide, nga kaso, sang tawo, nga iginpiyansahan, may ara nga sa hospital, siguro yung buligan niya pagguha, may ara nga sa bangko, ay nako, ka-very philanthropic man gali sang imo nga father, kag nakuha mo gid, no, ang ining iyang character nga amo sini kiti ikaw damo-damo ka man gin pang piyansahan, damo-damo ka man sang gin pang buligan, kag ikaw gid ang nagbulos sa iyang titulo kagawad, pero you said ikaw wala sang barangay nga kagawad. Mia, thank you very much gid, gipaharakap mo gid kami, and I'm sure galamho-lamho man to subong si Lolo Dencio. Magapanabalik kay KLP, it's 2:45. This is Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Magtanom sa mga native kon drought resistant nga mga Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Mag-practice ang mulching. Ang mulching, amo inaabalang nga tabunan mo ang duta sa palibot sang tanom gamit ang mga laya nga dahon, agud nga sa tion nga bunyagan mo, hindi madasig ang pag-evaporate sang tubig, mas ma-absorb sang ugat ng tubig, kag mas ma-improve ang plant health. Daw kaangay man nga ginahatagan mo ang imo tanom sang habol bilang proteksyon.
Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Magtanom sa mga native o kon drought-resistant nga mga tanom, kang isang kahoy, bulak o kon bisan hilamon nga natural nga nagatubo sa inyong lugar. Ang mga tanom nga ini ay naka-adapt na sa lokal nga klima, ulan, kagduta, gani hindi na kinahanglan sang tuman kadamo nga tubig, agud bunyagan sila. Ang mga native nga tanom ang mas praktikal kung ipaanggit sa imported o kung high maintenance species. Makakinot ka na sa tubig pang bunyag, mas mapataho mo pa ang palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na. Balik kita, and here's a story coming from Nanay Flor sa Santa Barbara. Palangga kong Inday Regine. Maayong udto sa imo Inday, ari ako subong sa akon katre, nga nakadumdum naman sang akon inagihan sa akon kabuhi, nga hindi ko gid balipatan, tubtub ako buhi sa sining kalibutan, nga akon nga ginapuy-an.
Inday Regina, dumduman ko sang pag-abot sa mga mapintas nga hapon diri sa Kabisayan, wala gid kaluoy sa mga civilians nga kasubong naton. Siguro Inday, kung sugiran lang ikaw, do hindi ka gid mo pati. Kay man Inday, wala ka pa sad tumatawo. Inday Regine, 4 pa lang katuig ang edad ko sadto. Tama gid kabudlay, kag kulba ang amon nga inagihan sang amon nga pamilya. Hindi kami makatulog maayo sang pulo panago sa mga hapon nga nagataris sa mga puluyan kun gabi. Nagabot ang mga hapon 1942 kag 1946 matapos giyera nila diri sa aton. So hamak mo Inday, nga kung madakpan gani nila ang mga dalaga, ginahimusla nila kag patsyon. Inday, kami amon nagapanaggo kami sa buho nga ginhimo ni tatay sa tunga sang madabo nga kawayanan. Ti hindi makakita ang mga hapon sa amon. Ginadulungan kami ni tatay sang amon nga pagkaon sa sulod sang amon nga buho. Inday Regine, sa malawig man nga pangamuyo ni nanay kag tatay, nasalbar man kami sa mapintas nga mga Hapones. 4 katuig ang inaway diri sa Panay, kag abutan sa madamo nga mga soldado sang kano, kag panglagson sila sa mga soldado sa mga kano. Hamak mo Inday, nagalagsanay ang mga eroplano sa ibabaw sang amon ginapanaguan. Sige lang ang pangadi ni nanay nga nagaligid kami sa sulod sang amon nga palanaguan. Ginbombahan sang kano ang kawayanan, kag nagkalamatay ang mga Hapon. Madamo ang nagkalamatay, pero may nakasalbar. Ang iban, naguluwa sila sa kawayanan, kag nakita sila sa mga tawo. 3 kabilog ang ila pinamatay. Damo ang mga tawo nagkadto sa mga patay nga mga Hapon. Ang iban, ginakuha ang mga bayo sang Hapon. Ang iban mga relo, mga bansil sang Hapon, ginatiltig nila ang unto sa mga Hapon, kag kuhaon ang bansil. Inday Regine, pagkatapos ang inaway, tama kapigado ang pangabuhi sa mga tawo. Wala sa mga pagkaon, gutom gid katama. Wala kami sang bugas na ginakaon, mantener lang kami sang bulod sang kayos, ang daw ubi bala Inday, tinagapamuhi ina sa kawayan nga nagakabod. Inday ginakali ina ni tatay, kag ang sulod, daw parehas ang tamis bala nga nagapangabod man, ginakidkid ini sa manipis, kag ibulad sa init, hasta nga mag-uga. Tapos kung mag-uga na gani, dayon ni tatay, kumuson sa labador, hasta maubos ang duga na nga daw gatas. Kay man, hilo man ina ang duga na nga daw gatas. Dayon ni tatay kalukaluhon, manamit Inday mo. So amo ina ang amon ginamantiner sa sulod sang 1 katuig. Laktan sang tinuktok nga bunga sang saging nga Espanyola, kag busog man kami. Inday, sa lakton nga pulong, ang edad ko 8 na ako katuig, kag kahibalo na mag-obra. Kag ginasugo ako ni nanay magpanglaswa sang lupo kag tangkong kag mangigi sa sapa. Amo gid lang ina ang amon nga ginutan permi. Hasta nga makasapar oras nga abunan siya nga bulan. Ti tama na ini Inday, sugpunan ko naman sa sunod ang matinahuron, Nanay Flor. Kanami, sang tatay ninyo, no, ka-very resourceful. Kag na-sustain gid gali kamuya sang kayos. 1 katuig, nga amo ina, ang inyo lang ang ginakaon, kay ti wala tanom nga paray, kay ti bag ulang ginatapos ang giyera. Pero ang inyo nga amay, ha, sa imo pag-istorya, dili do makita, tagin nga ka-very responsible nga father, kag ka-very protective sa inyo,
himo siya sang buho kundi dito niya kamugin pangtago para hindi ka mo makita sang mga Hapones. And then sa natapos ang giyera, nangita naman siya paagi para nga mapakaon ka mo. And then nakita niya ang kayos. So ang kayos, hindi basta-basta ang preparation, kadamo sang proseso before mo ini nga makaon. But you said nga na-sustain ka mo sang kayos for 1 year. So that means nga amo man sinakapisan. Sa pagpreparar sang kayos ang inyo nga father, nga ti wala ka muna kay na-prepare niya gid sang maayo, kag sang inchakto. Ang ini nga kayos nga amo ang nangin major ninyo nga kalanunon pagkatapos ng giyera. And then ikaw, sang 80 years old ka, gintudloan ka nga manglaswa, mamupo to sa mga lupo, and then mangigi. Sa una, hindi ka magutman, basta mapisan ka lang. Well, even now, di ba? Basta mapisan ka lang, sigurado makakaon ka gid. But saludo kita sa imo nga father, nga ti wala gid kamo yan na sa kayos nga iya nga ginpreparar para amo ng inyo nga mangin kanon. Kay sila mo ginakalukalo niya ina, kag kanamit man sang iya nga sabor. Thank you gid sa imo, Nanay Flor sang Santa Barbara, nga ka very sharp pagid sang memorya. Nami pa magsaot, nami pa magkanta, nami pa magbinalaybay. Wow, grabe nga mga gifts ang ginbubo sa imo. Continue lang sa pagsulat-sulat para diri sa KLP. Salamat gid. And sa inyo man yung mga istorya dira mga kabombo, anytime makachempo ka mo, pungkuin ninyo, and then sulaton ang mga kasaysayan. Who knows, basi ka mo pa ang magdaog kag makaatubangay kita diri sa Istasyon sa Bombo para sa pag-interview ko sa inyo kag ma-release ang inyo nagahulat man nga prize nga 1,000 pesos bilang ato nga weekly winner. So write your stories and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ina, and then ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Buwas naman sa liwat natin nga pag-updanay diri gihapon sa kahapon lamang program. Magasunod na ang mga dramas ibilin ko sa inyo. Si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madami higit salamat sa inyo tanan sa gihapon. Agad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.